When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May ilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin ng araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta. Buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mga apit. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on.
DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo.
Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga inigugma ko nga mga utod kagabyan kay Kristo. Subong nga adlaw aton ginasaulog ang kapiestahan sang duwa ka martires nga Sanday San Ponciano, Santo Papa, kag San Hipolito, Pari. Ang Ginoo nagapamati isang panawag sa mga matarong kag nagaluwas sa ila sa tanan nga palaligban. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, kabay nga ang pagkamartir sang imong mga santos, magdugang sang amon handom sa pagigugma sa imo, kag magpalig-on sang pagtuo sa amon mga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 13, tubtob 15. May mga tao nga nagdala kay Jesus ang mga bata, agod tungtungan niya sila sang iya mga kamot, kag pangamuyuan. Ginakigan sa mga gintutunan ini nga mga tao. Nagsiling si Jesus, pabayin ninyo sila. Dili ninyo pagpunggi ang mga bata sa pagkari sa akon. Kaya ang ginharian sang langit, ila sang mga kasubong nila. Dayon gintungtong ni Jesus ang iya mga kamot sa ila, kag siya naglakat. Mga utod ang magaupod sa aton pagmamalandong subong nga adlaw amo si Reverendo Padre Angelo Ansula, Cura Paruco sang Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Airport Subdivision, Bacolod City, Diocese sang Bacolod. Mayong adlaw kag welcome liwat sa aton programa, Father Jude. Mayong aga, Sister Ninya, mayong aga, mga kauturan, ang aton santos ng Ebanghelyo nagapahayag sa aton, nga matapos nga ginsabdong, kinsaway sa mga gitutunan, ang mga kabataan magpalapit kay Jesus, si Jesus nagsiling sa ila, pabayin ninyo sila nga magpalapit sa akon, kaya ginharian sang langit, kaangay, sining magagmay nga mga kabataan. Luyag ipaalinton ni Jesus sa aton tanan, nga sa aton nga pagpangabuhi, ang aton attitude, ang aton mga pamatasan, mangin kaangay, kakatulad, sining magagmay nga mga kabataan. Ano bilang mga pangginawi, ano bilang mga pamatasan, sang magagmay nga kabataan. Duha lang ang akon i-share sa inyo. Una, nga ang mga magagmay nga mga kabataan masinaligon sa mga magulang sa ila, labi na gid sa ila nga ginikanan. Nga kun sila lang, ginakulbaan sila, ginahadlokan sila, pabayan mo sa isa ka lugar mahibi sila. Kay wala sila sing ginasaligan, kay kabalo sila nga sila mismo mahuyang, maluya, sa bagay nga kun ara ganing ila nga mga ginikanan, ang mga tawo nga malapit sa ila, secure sila sa bagay nga nagaisog sila. Kisa iba nagapagwa pa sang ilang mga abilidad sa mga tao kung ara sila sa ila ginikanan. Kay nagasalig sila kag secure sila sa ila nga mga ginikanan kag sa mga tao nga malapit sa ila. Kag siling sa Ginoo mangin kaangay kamo sa magagmay nga kabataan. Kay sa aton nga pagpangabuhi dapat mangin masinaligon kita. Nga mangin secure kita sa gahom sang Dios, sa gugma sang Dios, sa kabuhi upod sa Dios. Ang tawo sa iya nga pagpangabuhi kisa nagabatyag sing kusog kakaisog gikan sa iya, bisan si parar ang iya nga kabuhi sa Dios para sa iya masarangan niya ang tanan. Pero ang eksperyensya sang tawo nga sa iya nga pagpangabuhi, bisan ano sa iya kapag-on, ano sa iya ka baskog, magaabot ang tsimpo nga mangin helpless siya sa iya nga pagpangabuhi. Ti ang bata sa iya nga pagpangabuhi nangin masinaligon sa mga tawo nga malapit sa iya, labi na gid sa iya nga mga ginikanan. Ti amo man ang ginaagda sang Ginoo sa aton nga pagbalay sang relationship kakaangtanan sa Dios, dapat ihatag naton aton bug-os, aton nga pagsalig nga ang Dios amo ang aton gahom, ang Dios amo ang aton seguridad
sa aton nga pagpangabuhi. Ikaduha nga kinaiya sang mga kabataan nga matinumanon sila sa mga tawo nga malapit sa ila, sa mga tawo nga magulang sa ila, sa mga tawo nga nagabantay sa ila. Sa aton nga pagpangabuhi siling sa Ginoo mo man ina, mangin matinumanon man kita sa Dios sa iya nga mga kasuguan, sa iya plano, sa iya handom para sa aton. Hindi naton pagsaligan ang aton kusog, ang aton nga kabakod, ang aton nga kabaskog, ang iban nga mga bagay kag butang sa aton nga pagpangabuhi sa paghimo sa mga dalagko nga mga bagay kag dalagko nga mga butang. Kundi saligan naton ang Dios paagi sa aton nga pagtuman sang iya mga kasuguan kag sang iya plano para sa aton. Sa muning ginahambal sang Ginoo sa iya nga pagsiling, babay inyong kabataan magpalapit sa akon kag ginarian sang Dios kaangay sing kasubong nila. Ang ila nga mga maayo nga pamatasan, labi na gid ang ila nga pagkamatinumanon, ang ila pagkamasinaligon sa Dios. Amo ang magadala sa aton kung aton ilugon sila palapit sa Dios kag sa pag-angkon sa ginarian sang Dios. Ikaduha, ang santos nga ebanghelyo nagaagda sa aton nga dal-o naton ang aton nga mga kabataan palapit sa Dios. Dal-o naton ang aton mga kabataan palapit sa Dios. But silingon, ang tagsa-tagsa kaginikanan, may ara katungdanan, may ara ka responsibilidad sa pagpakilala sa inyong kabataan palapit sa Dios. Sa pagdala sa simbahan, pagtudlo sa ila sa mga pangamuyo, pagtudlo sa ilang pagpalangadion, kag sang maayo, kag Kristohanon nga buhat, kag pagpangabuhi sa ila matag adlaw-adlaw nga kapangginawi. Amo nang ginahagkat kag ginaagda sang Ginoo sa tagsa-tagsa sa aton. Nga mangin instrumento kita sang aton mga kauturan sa pagdala sa ila palapit sa Dios. Sa aton mga kabataan, tutudluan sing maayo nga pamatasan, maayo nga pangginawi. Kaglabaw sa tanan, ipakilala naton sila sa aton mahal nga Dios. Paagi sa pagsimba, paagi sa pagtudlo sa ila sa ginatawag pagpangamuyo. Madamo gid nga salamat Father Juji sa imo pagpaambit sang mensahe karon nga adlaw. Kag saligan gid namon nga sa masunod nga mga inadlaw sining bulan sa Agosto, magabalik ikaw liwat sa aton programa sa paghatag sang pagpamalandong sang pulong sang Dios. Sa liwat, madamo gid nga salamat and God bless you. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakalikan stack na alas 4 sa aga. Welcome kami ng pagpalagan Siyempre Tuntunan Bombo Report sa First Edition. Pang Sabadong Edition Siyempre Tuntunan Petsa 13 sa bulan niya sa Agosto. Ika-2 Sabado sa ika-8 bulan tuig 2022. Kamusta na? Good morning sa aton mga sa aton matag palapit sa aton mga kabombo sa kabusan nga 61 ka mga kabarangay sa sunod sa Bacolod, mga suki nato nagapan nga bulugtaw. Mga kabombo nato sa mga kabaduhan kay sudan sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na karon live sa aton sa FB kay YouTube channel. Mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makitaan na nila, batian na nila. At ang pagpalagan sa ingagas niyo Patuntunan Bombo Report sa First Edition. Sa mga autoran natin, sa mga driver natin nga agapan nagabulugtawo, agapan nagaprepara balik biyahe, banat buto sining adlaw yasang Sabado. O sa mga tindiras natin, mga manog baligya natin dira, manog karne, manog lamas, manog utan natin kaga mga manog isda natin sa aton nga mga merkado publiko. Burgos Libertad Public Market. Aga pa karon nagabulugtaw, aga pa nagaladlad sa ila sinibaligya para sa mga aga pa man aton nga mga kauturan nga nagkadto sa mga merkado pamalaklon sining Sabado nga adlaw. Matulutog na may ang temperatura sa gwapo na kasasulod sa balay mo batsagan mo na medyo mainit-init nga kwa no tiyempo. Of course, sa aton sila ka nga mga guard duty sa mga publikong ospital. Ara pag-uligmat sila sa kami area of responsibility mga barangay tanod naton, kapulisan naton. Aga pa makaroon nagalagulag na sila tag sa mga area of responsibility. Kapo niya tag sa Dereka Sabado sang kagahon Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ng aton kapagtamad mga balita aton ibalon sa nga pagmanagan siya Patuntunan. Di kita na una sa ato sa mga nagapaunay ang mga balita lokal. Ang syudad siyang Himamayla nagapanguna sa may pinakadamo kaso iya sang dengue. Diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. Negros Occidental may 17 nakafatalities ng dengue. Santang syudad sa Bacolod may nakaroon sing siyam ka mga biktima. Samtang dugang pagin nato niya nga mga balita lokal, si
Ma'am Marley Garcia designar na karon bilang permanente nga tagpamuno sang Provincial Social Weather Development Office. Subong man si Doktora Girly Pinunggan, officially kag permanent na siya karon nga designar man bilang head sang Hospital Operation Department sang probinsya sa Negros Occidental. Kag of course, sini nga kagahon mo nga aton sini ikaduha nga palengke kasiyahandro sa aton sinihan suwarte sa palengke pro mga taga-syudad sang Bago Public Market. Good morning. Nakita sini nga mga sabuag naman sa aton nga mga dalagko nga mga cash prices kasiyahan nato na sa may Bago Public Market sini nga adlaw sini nga Sabado alas 6 tugay ara na kami na para sa pag-cater naman sa inyo kami na sa aton sini second week ikaduha nga palengke kasiyahan ro sa inhan suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sa ato naman niya mga nagpahuna nga mabalita national balita sa palibot sa pungsod si Agriculture Undersecretary Lucadio Sebastian nag-sumeter sa iya sining resignasyon kasunod sining kontrobersiya nga ginisyo ang sugar order sang Sugar Regulatory Administration para sa pag-import sa kapin 300,000 metrikos na siya sa kalamay nga ginpayag sa Malacanang illegal nga nasabit nga order. Kasunod nga sa pagtililipon sa mga opisyalis sa Sugar Regulatory Administration, wala kuno ang presensya sang Tiglikom sang DA nga si Presidente Bongbong Marcos. Kagdugang pagkain nato niya nga mga balita nasyonal ang procurement service iya sang Department of Budget and Management naghiyo ko sa NBI o nga usisaon ining controversial man nga pagbakal sang laptop para sa mga public school teachers naton nga gi-report man kamahal kag outdated na ang model. Sa aton siniya balita sa luwas ang pungsod bangod sin terrible karon nga init drought dito iya sa Francia isa lang ka lugar dito nakitaan karon nga mga suba nagmalala na ka nagtugas ang kamatayon sa ang linibo-libo ka mga isda. So muna mga balita nga aton isa sa balita nga aton may balita aton kapatambon sing kagapog panagan siyempre tutunan Bombo Reports first edition. 32 minutos na nakalabay stock na nga alas 4 sa ngagat sa kwento mga balita nga natipo ni Bumbong Racing sa patrola. Pila naton ka mga nagapaunay ang mga balita lokal, may isa matang lalaki ginpatayo ang ginapatihan na mga suspect sa NPA sa may Banwas Calatraban. Ako pinapit ka mga balita, dikit anay sa aton mayong mga balita sinaton sa mga kauturan naton dira sa mga taga-syudad sang Bago. Sining adlaw, sining Sabado, sa aton ikaduwa ang simana sa ato sini pagpanagtag sa papremyo sa ato sinilan suwarte sa palengke promo ikaduha nato niya nga palengke kasiyahan draw kita sa may Bago Public Market siningaga sa mga kultura sa may Bago Public Market kanang pamati sa mga kultura sa may syudad sa Bago pwede gid mo nakakanto pwede ka iya padulong siningaga dira sa Bago Public Market kita magapanagtag sa dalago nga mga cash prices sa aton sini inhan suwarte sa palengke promo para sa aton sini palengke kasiyahan draw mga kabinan sa aton sini palengke karon sa aton sa may syudad sa Bago sa mga kultura aton nga maghulog ko padala sa ila mga entry of course mayroon kita sang paggagabuton pagkakwaon nga anom ka mga winners da mismo ya nga mga entries nga dalon ninyo o ihulog niya karon dira iya sa may Bago Public Market may anom kita ka mga palengke kasiyahan winner. Tag sa ka-winner naton magabaton sa cash prize ka 500 pesos plus 500 pesos siya nga worth sang grocery o pinutos siya nga regalo mga kaibigan. So anom kamo mapalaron dira karon nga mga daog sa aton sinigin na tigana sa inyong cash prizes naton 500 pesos cash kag 500 pesos nga worth sang
grocery goods kon, gift item, gift pack mga kabanan. Plus, mahanap ngayon kita sa mga ipaparasyon nyo makasadiyahan, video okay challenge, bunong braso, kay iban pa nga mga parlor games ipaparasyon sa inyo nga makatag sang kasadyahan ka, of course. Makatag kita sa mga dugang nga mga pamadya. Sa ato si Makotura niya nga maginaugman sa ato sige preparar kasadyahan para dira sa inyo. Sa mga taga-sulad sa bago, sa mga nagpapati na subong, pwede na kamo kingagaw, na kanulog sa mga entry, alas 6, ang tin sa Bombo Radio kag Star FM, ara dira sa may bago public market, no? Kaya naman kita paambit sa ato sige tigana nga mga papremyo sa ato sininyan, suwarte sa palengke promo, sa Bombo Radio kag Star FM, no? Nationwide, kapin 6.5 milyon pesos nga balorya sa kasiyahan or pamadya aton nga iga panagtag din na sa inhan suwarte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Of course, ginpasangkad ta pagid, mas lagi enhance sige pasangkad pagid naton ang mga pamagi para makalabot gid sinyo aton nga mga pamadya nga iga panagtag nga balaan man naton ning cash prizes naton kag gift pack importante gini, kailangan gid para sa inyo taga-dawlaw nga pagpangabuhi so gipasangkad ta pagini, gidugangan ta pagini para mas mapos para sa inyo nga magdaog. May 3 ka mga pamagi kamo iya nga magdaog mga kabanan, no? Number 1 naman aton nga send and entry, ang mga entries nga inyo sige padala ginhulog sa aton nga mga drop boxes, province-wide, city-wide, kag of course diri man sa aton syudad sa Bacolod. Amo nang aton send and entries, no? Sa mga ginhulog nyo bilang mga kwanyo entry, no? Sa aton nga mga drop boxes naton ti dibla sa bilog nga probinsya, Northern Negros, Southern Negros, Central Negros, may mga drop boxes sidra, no? Para sa mga out of town entries in dress naton o diri man sa palibot ya sa Bacolod or ang mga entry nyo nga ginhulog diri mismo sa aton nga studio, no? So sa aton send and entry winners, no? Karon sa hapon alas 3 naton na i-draw ang 3 ka mga daog, at ang third prize winner naton sa aton send and entry is winner, kasiyahan draw, ang third prize naton 3,000 pesos cash, kalas-kalas ka 3,000 pesos ang iyas ni baton plus dugangan ta pa na, pinutos nga regalo nga nagabalor iya sa 1,000 ka pesos. Sama kung may cash ka na iya nga 3,000, third prize lang na, may gift pack pa nga worth pagid yang 1,000 bo kung trawon mo ni mga isak semana nga budget si mo tagsak balay mo, bugas ka bakal mo 3,000 mo plus pinutos nga regalo makasulod sa semana kuti dako ka savings mga kabanan. Ang second prize winner nato sa aton send and entries 4,000 pesos cash sa iya sa baton nga premyo plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack, no? Kay ang first prize winner naton magabato naman iya sang 5,000 pesos cash kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack mga kaibigan. So ikaduwa ta na nga mapamagi, aw na naton gilawag naton amo to ang sa palengke kasiyahan naton la, nga mga utod naton tagaan naton tsansa mga utod naton nga sa mga merkado nga makapasakop kung makapulog man sa ila sila yung entry. So ikaduwa mo naton entry, send and entries naton, makagwa naman tayo sa winner. Kaya of course ikatalo naton mo ning online activation kasiyahan winner naton, may 3 man, kaya maganaog sa aton sini online activation kasiyahan. Amo niyang mga utod naton para sa mga utod naton nga panag-iya sa mga Changi, mga sari-sari store, mga mini groceries, no? Di naman sila pamagi sa aton online activation kasiyahan winner makaangkon sang padya. Simple lang himuon nila sa aton nga mga magapasakop sa online activation kasiyahan winner naton, simple na himuon nyo kuti may maginalawag kita nga mga proof of purchase, mga produkto nga magamit nyo nga proof of purchase. Yun ang mga produkto, simple na i-display nyo kung ginabaligyan mo sa inyong mga merkado. I-display nyo sa manaming ipa-display, gwapong ang pagplastar, nga maka-attract sa mga inyo da bumalakal. Then, kuhaan na sa video. Kuhaan na sa video ang produkto, nga ara na display, mga purchase na ton. Kaya of course, no, kuhaan man video ang gwa mismo sa imo sini nga sari-sari store, imong grocery store o mini grocery
kung tiyanggi mo da, nga makita man ang ngalan si imo sini nga tiyanggi. So yun nga video, simple na imo nyo para mangin sinaton mangin entry no sa ato sa online commission kasi winner isend ina nga video mga kaibanan no sa ato sining inbox no sa Bombo Radio Bacolod FB page no na padala with kompleto nga detalye no ang ngalan sang interest in theirs no kung sino padala sila no ingalan mo kompleto mo da complete name ngalan sa story butang mo dira kag ang kompletong address kag of course ang contact number mga kaibanan no so sa mga utod naton nga magpasakop sa online activation kasiyan winner naton parte ako isa sa mga tatlong pamagi nga makaangkon kamo sang padya of course every Wednesday no amo na deadline naton Wednesday 12 noon amo na deadline naton sa pagbato sa inyo sila nga mga online activation kasiyahan entry. Kaya may mga judges kita dira, may mga nanuduhay-tuhay kita criteria, nga basihan sa atong mga judges para makadeklara kita sang tatlo naton ka mga winner. No? May duwa kita ka mga daog sang consolation prize sa aton online activation kasiyahan winner. Ang duwa ka mga consolation prize winner mga aton sang palya nga 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos siya nga worth sang gift pack mga kaibanan. Kag of course, sa ato si first prize winner, sa ato online activation kasi ang winner, magabaton siya sa padya, 3,000 pesos cash. No? Dugangan ta pa na dayon sa pinutos pagkid nga regalo, nga nagabalor iya sang 1,000 pesos mga kaibanan. Ha? Sa muna tatlo naton ka mapamagi para makangkon ka mo sa grasya, makangkon ka mo sa premyo, dahil sa aton inan, suwarte, sa palengke promo. No? So magpadala, maghulog na sa inyo sa naming entry, kadamo kita sa mga purchase, pwede nyo mga magamit mga produkto, pwede nyo magamit as proof of purchase sa pagpadala sa inyo sa mga entry, kangaya sa Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang na linamnam, pang pasabor, pang panamit sa aton sining mga linuto. Magamit kita sa Silver Swan Sukang Puti, swerte kon namit mo na sa ibutang mo sa sa adobo, adobo manok, adobo baboy or magpaksyo ka sa isda, butang sa Silver Swan Sukang Puti, sigurado magkabanan, hindi panghindi. Inyo sinimembro sa pamilya yang magkaon sa iyo nito. Of course, sa mga kusinero, nga nagani gusto sa pagkaon, krokolanderya, bakal ka mo sa Silver Swan Sukang Puti, no? Pero ang unod, siyempre gamito nyo, ang yasuludlan, gamito nyo man nga proof of purchase. Salang ka Silver Swan, vinegar, san a pouch or label, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Pwede nyo man magamit, ang sticker o coupon sa Orocan. Ang Orocan mo bakal nyo sa iyo sinisuki ng mga department store, sa mga merkado sila. May mga ara na kita dealer sa Orocan. So, stagsan nyo kapag bakal sa mga produkto sa Orocan, may sticker ng tapik or may upod yung kupon ng may tataka bombo, radyo, promo. So, piliin nyo lang isa ka sticker sa Orocan o sa lang kupon ng may tataka bombo, radyo, promo, pwede na siya nga maging proof of purchase. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Siyempre, maayos kaya kaya mariglar may musulod sa panimalay, kaya kailangan sa mga produkto sa Orocan ng mga puslanon para sa aton silinga pagpangabuhi. Of course, ang resibo ninyo makuha siya pagpapalaklon sa mga sangasang Pure Gold. Sa Bacolod, tatlo kita din ka mga branches sa Pure Gold out of town. Sa ibang bayan niya sa itong probinsya, meron na makita sa ginatukod o may operate na nga mga Pure Gold store. Sa Pure Gold, always panalo. Sa tag sa inyo po malaklon, pag grocery, mga baklon nyo sa Pure Gold, may resibo na sila. Gina-issue sa inyo pagbayad nyo. So, ang resibo, ang inyong mabaton sa inyo pagpamalaklon sa Pure Gold, ang muna gamito nyo nga proof of purchase. Na importante, ang resibo o kung ang worth sa mga ipabakal nyo sa Pure Gold, hindi maglubo sa 300 pesos. So, tawag nyo yung resibo nyo nga mabaton siya pagmalakon at least hindi maglubo sa 300 pesos ang napagkit ng balor sa mga ginpabakal niyo sa Pure Gold. So, yun ang resibo, pwede nyo na magamit nga
proof of purchase mga kabilan. Alay pagkaday, ang Lifebuoy soap, no? Lifebuoy antibacterial soap, Lifebuoy now in the Philippines. Hindi lang kay sa mga malls, no? Sa mga department store, sa merkado, sa mga tulot-tiyangge, sa inyo, sila kapurukan, kabarangayan, pwede na kung makabakalias ang Lifebuoy, pang proteksyon sa ikayong lawas ang atong tagsa iya ka pamilya. Subong nga tinong mapaktan, daan ng palibota, ba, kwa na, daw sinitablan dito safe sa mga bakterya, kag iban pa da, ay pag may kabataan ikaw, huwag natin protektado kita, ato sila nga kayong lawas sa atong bugos ng pamilya, maggamit magbakal iya sang Lifebuoy. Ang putos, gamitan nga proof of purchase. Sa lang, ka empty box, sabi sa naman, nga variant size ng Lifebuoy, pwede gid nga mangin proof of purchase. Of course, sa mga nag-night out naton na, sa mga kauturan naton nga masami mag Friday nights, Saturday nights, Sunday nights. Siyempre, kung gara-gara ang kabarks, ang grupo, hindi madula ang pag-inom sa mga Pilipino mo na yung kinangdan mo. So, sometimes ilo ka mo sa San Miguel Pale Pilsen, kuwaati po na ang taklob, kaya pwede niya magamit nga proof of purchase. Sa lang ka taklob, takop sang San Miguel Pale Pilsen, 3.2 ml mo siya, gikamit sa gamay botilya, o gikamit sa 1 liter, sa San Miguel Pale Pilsen, pwede nyo niya nga magamit nga proof of purchase. Sa San Miguel Pale Pilsen, sarap, laging kasama. Ang inang unod bahala na kung imnom mo na or ibutang mo ta sa pitchero, kay ibutang sa rep, ang taklob, himuon mong entry, San Miguel Pale Pilsen, mga kaibigan. Of course, ari man dali ang R. Flority Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, no? Ang coupon lang ng inyong mga baton, coupon ninyo ihatag sa inyo, sa tag sa inyo pag-imo sa transaksyon, sa mga sangas ng R. Flority Pawn Shop and Jewelry, pagbakal, pagprenda, sa malaas kang rilo, tag sa isang katos ka pesos nga balor, no? Sa alahas o rilo da ang ibakal yung prenda, gaan ka mo iya sang coupon. So kung dako kantidad, ang inyong siging transaksyon sa mga sangas ng R. Flority Pawn Shop and Jewelry, damo ka mo sa coupon, damo ka mo sa entry mimo, dako ang tsansa ninyo iya nga magadaog. Of course, ari mo din ang seed panyawan, basta seed marketing, tatak magaling. Pang-boost naman niya sa ato sa immune system, no? Food supplement na kabayaran ng panyawan, ang kapsula, imna, para magbakod imo inyong system, pamatok sa naman kabayaran sa bunga sa mga chimpo, bugnaw, gainit, kabugnaw, gainit, dohalo sa ato sila nga mabatsagan, ginakuha kita, gakato lang aton ilong, gapungot aton ilong, di babalaan bla, di kung pigaw-pigaw, imo inyong system, at laban-laban, tigpo agad, para bakod aton immune system, natin mag-inom sang seed panyawan. Pero iya sila nga sulana, iya sila nga ginabutangan sa kapsula, di pagyaboy, kagamitan nyo na nga proof of purchase. Sa lang empty blister pad or baneg sang seed panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or seed panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule, pwede na sa nga mangin proof of purchase. So ina nga mga proof of purchase ng produkto natin mapuslanon sa atong adlaw gawi, ang putos siya lang niya ang gamiton nga proof of purchase. So, wag ginawa siya, ang iya nga unod, iya sulod, magamit naton, ang putos magamit pag naton as proof of purchase. So, simple lang na, para mangin entry, ibutang na sa puti nga sobre, ang mga proof of purchase, kag sinaton, ng siliwan ninyo maayo, ang sobre, butang nyo da scotch tape, or staple nyo, silyado, gidlag kay sa kadamon sa mga entry naton nga ginaw kay Baluskay, sa kadamon sa entry padala diri sa aton, basi bala magkala bukas na ang baba sang kwan, sang sobre, kundo kula-kula lang bala, daw ka pigaw, ti makulang na mga required proof of purchase, basi ma-disqualify nyo sa entry kay tag sa naton ka madro, may kata FDA representative, bina-check na kung kompleto ni tali, kompleto required nga proof of purchase. So, magkulang, kanugon, ang mga sinaton nga, advice naton nga, silyuhan yung ginmayo yung sinitag sa mga entry, no? Sa guwa sa sobre, butang mo sa kompleto ngalan,
Complete imo address, edad, contact number, ang week number, ti subong pamaton na mata, so ginuwat pamaton para sa week number 3 naton. Kag ibotan dira ang proof of purchase or ang ngalan sa produktong inyong sulod sobre, kag permahan. Tagsa ka entry, tagsa ka sobre, dapat may perma ginaya. Kag sa right side sa sobre, ibotan ato sa promo title, inan suwat sa plinki promo, sang Bombo Radio kag Star FM. Siulogi na sa Water Access, malapit sa inyo tagsa mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, di man sa palibot ya sunod sa Bacolod or diri sa aton nga studio. 24 hours bukas kita diri, Lunes, Tob-Tob, Domingo. Bisan holiday, pwede inyo mahapit, mahulog, malabay, ayos nga entry sa aton nga studio, ari aton nga mga drop access wa. Di sa aton labi sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Kag of course, nagsanaton kapag do sa aton sa mga send and entries makimilan, pwede ka mo kadtos nato na aton send and entries iya karon last stress nato na bulahon, no? Last stress kita madro mo ko sa aton nga mga winner. Posiling ko sini aga dito kita ada sa may bago public market. Mga taga-Bago, baganhon sa mga merkado sa mga kapatid sa may syudad sa Bago. Ara na dito ang team sa Bombo Radio ko sa FM nga mga cater siya mga baton siya mga entry para sa aton siniya palengke kasiyahan dro mga kebenana. Kita na kita dra sa mga taga-syudad sa Bago, sa mga maayos na magkanta para intra kamo karon sa aton siniya video okay challenge. Malipay na mo, enjoy ka mo, makuha nyo sa mga stress. May ara pa ka mo sa regalo nga mabaton kung magdaog ka mo mga kebenan. Sa liwat, Inan Suwartes Palengke promo sa Bombo Radio ko sa FM, 6.5 million pesos sa nga valor sa pagpamandya at nga panagtag nationwide na. Sa pito naton ka mga simana. Nga pagpanagtag sa mga promo, pa-premyo ante sa ato siliya nga grandro ko sa ato siliya grandro lagko pagida nga mga cash prizes naghulat para sa ato siliya palaron nga mga entry senders mga binana lang sa ato siliya grandro tagsa kerya iya may ara gid guaranteed winner sinato magsinitag sa kerya tagsa ka mga lugar ang istasyon sa Bombo Radio sa FM sa Bilog Pilipinas may ara gid sang magadaog may walo kita ka mga winners sa ato sinigrando. So, diri sa Bacolod, diri sa Negros, sa ato sinigrando, may walo pagkita ka lagko ang mga cash prizes nga panagtag para sa inyo. May lima kita ka mga consolation prize winner nga tag sa isa sa ilang mga baton sa padya 2,000 pesos cash. Lima ka mo sinina. Plus, ang ato tatlo ka mga major prize winner. Ang third prize winner natin mga baton sa 5,000 pesos cash nga padya. Ang second prize winner natin mga baton sa 10,000 pesos cash. Ka first prize winner naton 20,000 pesos kasi nasa aton siniya nga grand draw. Pwede kita na iyo tagsak sa mga tagsak sa Badoya sa aton siniya nga pagpanagtag sa mga premyo. Liwat sa mga taga-syudad sa Bago, dawgay ara na kami dira sa Bago Public Market, daan kita pagtag sa inyo sining nga mga pa-premyo. So para ka mo sa inyo mga entry ihulog yun akron pag-abot sa aton sining team para iya madala karon sa aton sini rapol o sa aton si pagkuha sa mga winner para sa aton sini nga palengke kasiyahan winner naton makabinan ano magbadaog sinaton tag 500 pesos cash kag plus 500 pesos ya nga worth sang gift pack. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 53 minutos na nakalikan stock na nga alas 4 sa gaga. This time ko akanta na yung mga balita, mga report, tipo ni Bombo Grace nila baton sa patrol. Kamusta sa mga nga palibot ya sunod sa Bacolod sila nga kagahon. Basta ka kunada ka sago, adong mabulubugnaw ang temperatura. Pero kunada ka sulod sa balay mo. Nabatsagan mo gyapon na mainit ya nga panahon mga kabanana. Masabong daw talagang baka turatong kasi ito gamay-gamay na doon batsyag ikaw daro sa tunlan mo. Kaya to daw ang klima bla pabaylo-baylo. Sa halin sa aga pagulog to daga biti ang init. Pagtapos panyaga dugay magalom. Paghapon-hapon maulan or sa gabi mabunog ang ulan. Bugnaw naman ang temperatura. Para sa naton ko daw
pigaw imo sini yung immune system laban-laban ti baldak naman sa mga kultura nato mo nakaroon yung sitwasyon no? Kag of course ang senaryo nato niya sa lakat sang panahon temperatura nato is palibot sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Of course may isa man to kalalaki nga ginapatay dito sa Mabanwa sa Calatrava. Ang napatay siya mga armado, ang mga kalakinan man sila to nagadala ko sa mga long firearms sa pila ka impormasyon ti daw ginatudlo ni nga asset sa militar inigit patay ang isa ka lalaki ti mga suspekto wala pa madalan kung ano to nga mga armado nga grupo mga kapinan nga natitiligad to nga inadlaw o ligad man nga simana, late sila nga simana, isa man to yung kalalaki, mga itong itiro, dahil patay man sa Banwa sa Calatrava, itong nagapanguman la, kaging katuan man to sa anong ka mga ako na apat ka mga armado, kaging tiro man, pero sunod-sunod sa mundo na mga iniguay na sa Banwa sa Calatrava, parewa, ang report ni Bongbong Grace Lubaton, dogang ang detalye, kag dogang pagin yung mga balita na tipo ni Bongbong Grace mga insidente nga kalaboy sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa peklinya, Bongbong Graceland sa patrol. Good morning, Kimin. Mama Dennis, good morning. Live kita subong sa Libertad Public Market. No, kaga sining adlaw sang Sabado, Bombo Dennis, medyo kalmado aton sining nga tiyempo, no? Wala lang ko galing makita diri nga mga bituon pero dira sa part sang norte nga bayan sang syudad Bombo Dennis may mga bituon naman no. So kagabi nag-inulan man diri sa syudad sa Bacolod. Kagati subong mayo-mayo ni kay wala sang pagtulatalikhi Bombo Dennis kag kaya lang naton ang tugnaw no pag makita naton mga kauturan ta sige ang pagbalik-balik diri sa oras ang kaagahon no kay kung adlaw na kainit naman mo din so kalaban na may mga dala nga service no magamit nila sa ilang madamo ang ipamakal balang tingob-tingob din kay syempre para maka-less mamalabo Dennis sa gasto kag sa plate. So subong mo Dennis, kamustahon ta dani, no? Ang presyo bala sa mga prutas, mga saging. Ang saging. Wow. Yes. Banana. Ligad, utan, subong yes. Sa saging naman abi kay mo saging bumbo agresente good for the health man mo galing ko sa iban yes. daw hindi na makabakal sa saging kay tumanak mal no sa una bakal ka binilog sinipi subong niya magbakal ka bot kung may sinipi pa daw binilog pa magbakal ka subong sa iba niya nga mga gabaligya si mga permira klase nga saging niya kinilo na mo as ng panit do bayran mo pa bumugres mag kinilo amo gid gani no naligad to kamahal gid sang presyo sang sipi Bombo Dennis may ara naman niya sa kada tiyanggi gabaligya tag size na ni tag 5 sa una tag 4 lang na so subong no kay hindi man lang di saging Bombo Dennis aton i-check pero ang mga ding pinakadamo no sa pwesto day sir kag ni ma'am no magasawahay may rin paho kapayas watermelon ano nga watermelon Melon, sandia. Yes. Oo, sandia. Atis, no. So ari dan, nay mo Dennis, ang saging bala. Yes. Nami bala ng bayabas bala nga Bisaya, kita mo na. Oo. Hindi na ko na subong kita sa mga merkado nga ginabaligya sa mong lagko nagigya po ng Bisaya bala yan ko sa gagmay ta ginasaka ta sa puno sa bayabas na kag puksion bala. Daw ay na nagabaligya no. Mugid mo Dennis, so gakahulog ka pa na kaysa makibit ka, makuha. So subong wala ko kita kay mga dagko lang mga bayabas nga inabaligya diri sa market, no. So sa iban siguro nga mga market mo din sa Bacolod City, may harapan na ang Bisaya nga bayabas kay lain man ang sabor sa Bisaya ka sa dalagko bala nga bayabas. Namin niya bubog silang pagkakpuk pag income la daw ga pula-pula din unod bla ba namin sila kanon mo sa una mo nang gawi tapos subong boto ay nagro mga may mga Bisaya pa man ang bayabas kita halos sa bang to bubog sila mga bayabas din daw culture din niya hybrid na lagpo niya blao. Yes, Mamo Dennis no ang ila siniguro nga ano na nga pagtanom malalain na sa una man no. So Mamo Dennis
Saging da, turdan, saba, ano Oo. saging da? Meri di lakatan. Lakatan ni no, sir. Good morning. Taso na rin ngari anon kani oh. Turdan. Turdan. Wala galing sa Abo mo Dennis, ubos na. Ubos ng saba kay gina barbecue. Sir, kamusta ang presyo sa saging ta? Nagtaas o kunang nabo? Sa subong nubo-nubo sa jutay tungod sa kadamos ng stock halin sa Davao. Ay, wow. Ano na? Mayo. Lakatan? Lakatan kag turdan mo Dennis nang nabo ang presyo. Pila man ang sipi? Hindi per kilo eh. Per kilo ang per baligya kilo? mo, per kilo ang subong baligyan na eh. Wala ka magabaligya sinipi. Waay na kahit tungod nga ang Davao per kilo ng baligya diri sa Bacolod. Malagali. Oo. Pilang Ti- kilo? Tagpila man ang kilo? Depende kung ang retail price sa buong sang turdan sa market pero buwan subong 40 to 60. Ano na siyang retail na igit. Kilo. Pero lain man yung presyo sa wholesale. Sa retail. Sa inyo diri Ang sa amon diri tiga wholesale kami, hatag kami 30 kilo? sa turdan. Sa turdan. Bot sa lakatan. Ang lakatan namon di hatag kami di ang class C, may class na siya mo, ang class A hatag kami di sa wholesale namon 50. Ang retail namon na sa 60. Oo. Ang klase Ang class C medyo nubo, 45 naman siya. Ano ba yung pangalan ta, sir? Danilo Elbas. Sir Danilo Elvas, no? Di madamo, nasang nagbalalakal dire. Kung agaya damo udya ka panindahan kay gina-retail man nila sa kanila mo sa mga barangay amo na siya. Anong mabakal dire saging gid? Saging. Ang lakatan pilang kilo sana? Ang wholesale namon diri 50 to 45. Ano siya? Oo. So, ang mga nagabalakal di ba mo Dennis, ginabaligya Manila, no? Sa ilat dito. Sir, ang mga saging ni mga sano man ninyo ginakuha? Kada Domingo may gaabot diri halin sa Davao. May gaabot sa Davao. Sa Wingban. Ang plate sa na iya? Ay ilan na. Ilan na bali Free delivery. Free delivery na sa amin. Oo. Ang iban mo yung mga prutas? Ang atis halin sa Mulukabok Island. Oo. Ano siya? Oo. Bagong abot. Kis ano lang ko makita atis ba? Pilang kilo? Damo ko din. Tagpilang kilo sir sa atis? Ang akong wholesale sa atis 70 ang big, ang small 45. Pero ang retail sila sa market 80 to 100. So dere sa imo makabarato sila? Oo. Pero kilo na diyan no, hindi ka makabakal binilog or pila lang kabilog, Baba Dennis. So ang saging niya mo ding pinakadamo kag ang paho. So ang paho tabi. Ang mahal sa mga baho. Pero tiga mahal kay tungkod nga kulang sa supply. Oo, kulang sa supply. Pero pila ang kilo? Ang diri ang wholesale namon diri subong niya sa paho, ang dalag ko ya 140 man 130. Amo na siya, wholesale. Ang retail na nila guro subong on 180 to 200 na. Oo, kay kamahal nga daan, no? Kapayas. Kapayas, ang wholesale namon diri 30. 30 lang ang kilo. Mas probrato ang kapayas. Oo. Gani man. So ba mo Dennis, kalabanan di nga prutas ginakaon tagid bala after breakfast or before breakfast ba mo Dennis, no? Or after before meal. Di na rin ang pahaw yung supply. Ba mo Dennis? Ang supply yung pahaw din na rin. Ang supply nga paho sir din halin. Kuan Oriental. Bali sa Dumaguete na din. Okay. Dira lang for mega kwa. Diri sa I mean, dina-deliver. Pag Dennis, pa ding pwesto ni sir, no? Kaga puro sa prutas ang ginabaligya. Kaga, tiyan mo na, ang saging ang nagbarato, gid. Nasa lang ligad, pila tong, ang price ng saging. Isang nagligad ya, mahal gid yan. 45 itong tagay. Oo. Nubo-nubo kay tungod sa kadamo na sang deliver di halin sa Davao. Oo. Kag isa pa permi man subong nga tubong saging, no? Oo.
Tapos ng bagyo, sigurado. Damo na saging. Damo na. Kuwan sa saging, nagtalanom pa gid. Basta kinanglan ka tao, matubo ginaya. Oo. Dennis, ang saging daan, rich in fiber, kag potassium. Balangon, no? may balangon da siya. May balangon ka di, sir. Oo, kare ubos na. Ilang kilo? Balangon man. Nag-green pala? Amo na gali? Hindi ko bikabalo. Pilang kilo sa balangon na obligaya? Tagpila man ang kilos ang balangon, sir? Barato yung balangon. Kuwan na siya ng ang amon di atag wholesale 18 per kilo. 18? Damo na siya. Amo na nalabaklon ko eh. Green bla panet, tumulong balangon, o bla banana cake. Amo ni sa gali? Ang ginahimo, banana cake? Banana cake. Di namin, gali kay barato po mo, Dennis. Hindi ko rin kabalo, wag mo, banana cake. So, amo na sa mo, Dennis, mga katuran, tanong mga presyo dire sa mga prutas, ilabing na gid ang saging nga permita gid na kaon o adadlaw gani kakaon gid kuya saging mo, Dennis, kay para may pambato bala sa laganay. Takto na. Wala sa aton commercial gani. A banana day. Keep the doctors away. Yes, insakto gina mo Dennis, no. Ay mas mayo nga. Sining nga tiyempo sang tig-ululan kag sang tiyempo mertos balati barato ang saging kag makabulig gid sa imo nga health sini ba mo Dennis. Naman pagin sabah bumbo Grislin ba ti kuan bakal? Kuan bakal na kay ti walabot nga gina barbecue. Gini mo pa iba ning mga produkto. Namit niya sa kay sa tanan nga sahi sa saging amo nang ginarekomendar sa mga doktor na ko sa high in potassium pag ng saging mo, di ba? Yes. Kung daga palang luya ka kaon ka sa ang saging kay mabalik ng imong kapagsik po. Sakto gid ba man Dennis kay kung kulang ka sa potassium dako gini nga problema, no? Hulpi ka lang matumba, no? Tagpila galing sa sir? Kilo. Ang saba ni Juan subong ang saba gali. 20 per kilo. 20 pesos? Nagbarato? Oo. Ay, di. Kung sino daga negosyo sang... Retail na siya. Oo, banana Q, Bomo Dennis. Di barato ang saging. Ang kalamay lang mahal. No? Ang kalamay lang gid ang mahal. Ang mantika. Barato. Mantika, barato na mantika. Barato mo na gali bumbog lang sa ba, tinga do ka mahal ka sa slicing saging sa ka barbecue na bla, kuti do ka bilog na saging sa ka barbecue, 20 pesos mo. Sakto na, mahal ang kalamay, mga mantika mo. Balos-balos lang. Baratong saba, mahal mantika, mahal ang saging. Mahal ang kalamay mo na nga daw kamahal mas sing slicing barbecue. So na, pila naman. 5 pesos, 10 pesos na 15. Subong tag 20, sa ibang ganyan daw premier klase, 25 pa yung salay mo. Oo. Sa kinakabaklan ko, Bomba Dennis din man sa Bacolod City, 20 pesos, pero dako siya ya. Nagkakabagay man sa presyo. Meron naman niya nga wala kakabagay sa presyo. Kapag nagusto sang presyo hanay, no? Sa barbecue pa lang na, no? Ang iban, amo na gapamawi na lang sila. Amo Dennis, kay parang hindi man malabog at amo na ang kalamay, sige lang sa gihapon ang pag taas ang presyo bala. No? Sige, pasamatin na si Sarah. Thank you, good Sir Danilo. God bless you. So, muna Dennis. Oo. Okay, dili lang mo muna. Sige, just gamay na kita sa police gamay. Report. Pula plaster na gamay da. Thank you, Sarah, sa mga na to na. At is mo Muslim ideyas lang ko na pilang presyo sa mga prutas sa magpadulong iya sa aton sininga mga merkado. So una pwede sinipi na yung binilog blablagyanay. Sa saging subog niya kinilo boss ni Costa Panet kag ang pungango sa saging na dalas bayad ba? Boy mo lang na mo. Umugreslin. Yes, Bomo Dennis. Mas mayon ang kinanglan gidlas ang lawas hindi mahal ang presyo. Kaya lang ginatan bala nga laboton kay subong nga daan kadamo-damo sa ato sa nga pangatubang ti kung ang imo sini nga kinahanglan special sa lawas mahal ti magka problema ka man no kung bisan di ka na lang kabakal vitamins basta may prutas ka nga ginakaon bala Bomo Dennis. So, Bomo Dennis, makakadto kita sa aton sa nga mga police reports, no? So, isa ka 43 anyos nga lalaki, Bomo Dennis, ang gintiro patay sa banwa sang Calatrava
no? Kag ini ang biktima amo bomba ni si Renato Estrebello. Kag ini siya ang may alias Richie man, no? Ini single with live-in bomba Dennis. Residente ni siya sa Sitio Webesan, Barangay Marcelo, Calatrava, kung saan managluntad ang insidente. Kag suno sa investigasyon sa aton sa mga kapulisan, Bombo Dennis may ara sang more or less 5 ka mga tao, no? 5 ka mga tao nga ang ila sini Bombo Dennis nga identity as military kono, no? Gasuksok na sila sang black pants, black sweatshirt, kag black cap, kag may mga backpack Bombo Dennis, kag ang ila sa nga mga armas, mga lagba nga mga armas. Dason ang biktima Bombo Dennis, ano ni siya, sa ila man nigay balay, no? Gintawag nila ang biktima nga magwa bala, no, sa ila sa nga balay, no? Kag naman naging pa-open ng pertahan. But amo na, Bombo Dennis, grab niya siya, papalayo, no? Sa balay, gindala yes. sa lunan siya ang puyan. Gindala sa ulunhan lang sa iya balay, 15 meters away bala, Bombo Dennis, no? Halin sa ilang balay kag didto gintiro, no, several times, so madamo beses kag ini siya Bombo Dennis ang nabawian gid sang kabuhi. Ang iya sini nga mga pilas Bombo Dennis, no, nag-igbo gid la sa mga vital part, no, sang iya sini nga lawas. Kag na-recover sa area Bombo Dennis ang crime scene ang 2 ka mga fired cartridge cases ang caliber 45. Kaga ang motibo sini ang biktima Bombo Dennis isa kuno ka asset sang militar man. Ang mga suspekto diyan sa piyak man nga grupo basi mga impieto ay patod pulis na. Wala pagid Bombo Dennis ang pagpatod direct kung ano man gini ang personality, no, sang 5 ka mga tao, no, nga naghimo sini sa biktima, naging luthang nila sang makapila ka beses. So naginapa ginapadalom pag ini Bombo Dennis ang ila sining paglantaw man, no, sa kada motibo sa paggatiro sa victim. So makita ta ang area Bombo Dennis nga ini do ano na siya, no, madamo siya sang mga hilamon man, no, kag mahawan siya nga wala gid bala panimalay, no, 15 meters away siguro laka-laka di ang mga balay Bombo Dennis. Wala mo na basa sa mga muna kabukiran tiya. Ang tod may kusa may porsyon na may punsok man, kusa may porsyon man nga ang lakang sa balay kalagyo gid lang. Yan sa lunan lang wa. Pong lunan gali tag 2 kilometro pa. Amo na siya, no? Basta sa mga bukid ka nga area, ang mga balay na laka ka lang makakita. Mga ikit-ikit bala, no? So area ho, bukid na gid siya makita ta mga tubong mga gatulubo naman kag mga hilamon. So na ano siya Bombo Dennis na tiruhan ni siya or ginpatay ni siya sa mga hilamon nga part, no. Dali ang iya sin nga suksok ti ano gid ara gid bala sa balay, no. So amo na siya. So mangunguma man ni siya Bombo Dennis. So nasalaan or I mean iya sini nga ginanantaw nga motibo sa pagpatay sa biktima Bombo Dennis amo ning asset sa militar. Asset sa militar. Yes. So may ara man kita mga reports gani sa Banwa sa Calatrava Bombo Dennis nga may mga remnants pagid sa gihapon, no, sa New People's Army. So ang investigation more nakatutok dira Bombo Dennis. Bombo Dennis, aton pamatian, no, ang pahayag ni Police Corporal Resty Civillino, ang investigator on case. May 5 more or less 5 ka armado nagkadto sa balay sang biktima. Okay. Nagpakilala ko no military ko, no. Oo. Amo to nga nagwa ang biktima. Pero kay hindi man gali military kaging butong na siya kaging dala sa layo, mga layo. Guro more or less
15 meters away from sa iya balay. Ito na saging tiro. Okay. Ano sir ang nagkagto sa iya, sir? Mga armado? Oo, armado, ma'am. Okay. Na armed sila with long firearms. Oo. Sino nga po sa biktima sa iya? Sino nga balay, sir? Iya wife kag mga bata, ma'am. So nakita sa iya sining kabataan kay sang asawa niya ang nagkagto, sir? O kung nang ini nga mga suspektado? Oo. Okay. Ano, sir, naka-uniform, sir? O ano, wala? Hindi, naka-civilian? May, nang nakaitom sila ko ng black pants, black nga sweatshirt, kag nakakalo man nga black. Tapos may backpack man sila nga black. Yung na, may armas. Na suno sa description sa naton nga asawa, the live-in partner sa biktima. Okay. So, sir, ano ni nga mga long firearm ang gingamit? Amo, hindi ang gingamit? Hindi sila ka, ma'am, hindi man sila ka maligong kay, hindi man sila familiar sa long firearm bala. Yes, sir. Pero basta kay laba, So, sir, ano, di naigo sa nga biktima, sir? Sino sa pag-examine sa doktor, ara sa ulo, kag may ara man sa liog. Okay. Mga pila, sir? Tatlo siguro, ma'am. So, ako na. So, sir, sa inyo investigation, ano ang nagagawa, sir? Initial? Ma'am, hindi ako confirm nga kung ano sila ang affiliation sa ato yung mga suspect. Pero may ginatanaw kami nga ang mga side nga ginapatibangdan nga ang ito nga biktima. Hindi ako na sa intel or asset ko naman sa army. Okay. Amo na ginalantaw niyo subong, sir, nga rason. Initial? Oo, amo na. Pero, sir, na-confirm, sir, nga intel or sa military ang biktima? No, wala pa confirmation so far, ma'am. Okay. So, bali, sir, wala man sang kaaway iniya nga biktima, sir? Suno sa dito, na-istorya na mga kagawad. Hindi man ko ipuson man ko kag ang mga residente man dito. Wala man sa mga other nga mga contract ko kay kapangunguma lang man na ako, Kaila. So, mangunguma ni ang biktima? Oo, gaobra lang sa may example, may mga humayan, gaobra lang. So, wala niya mga reported, yung mga against sa biktima, sir? Wala mga grudges sa mga tupad ng balay, wala man. Okay. So, sir, nadulaan ginisang kabuhi ang biktima? Suno sa amon paglantaw, ma'am, may... Bumong Grace? Bamo, Dennis? So, gibalaon pa ni mo, Dennis, kung ini mga suspesado, gini sila bala kay ang pag-describe sa ila, ngay nga iya ka militar, pero ang reason naman ring motibo nga sa pagpatay sa biktima, inasuspetsohan nga isa siya ka-asset or intel sa army. So, Baba Dennis, isa pagid ka police report, no? So, sang kagabi nagluntad ang isa ka sunog dito sa Purok Makiangayon. Baba Dennis, Purok Makiangayon, Barangay Punta Taytay, Syudad sang Bacolod. Kag ang sunog nagaluntad, no, sa ka-residential man ni Baba Dennis, partially damaged, no, ang isa ka balay. Ang pagkabigsi ni first alarm, no, kaga wala man sang injury, no. Number of families nga naapektuhan, Mama Dennis, duha ka pamilya, kag isa man lang, no, ang balay nga nasunog, partially na siya, ha. Dason ang tag-iya sa ni mo ni si Scarlett Candelario. So pa ni Mama Dennis, imbestigahan pa ni nagluntad ini last 19 kung ano manggid bala ang reason, no, sa pagkasunog sang isa ka balay, kag ang estimated damage diri 7,500 pesos. So may lang wala sang injured o casualty pabalay sa tuga ang ining sunog, no, sa barangay Punta Taytay. Sige. Kapalan sa mga reports nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace Lynn Lubaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita tipo ni Bombo Gracelyn sa patrola. Sinigaga papalagan siya natutunan Bombo reports
first edition. Of course, sa presyo sa mga prutas na to, nagapanguna ang mga prutas na to ng saging, ng karon retail or wholesale man, mabakalin nyo sa aton sining mga merkado, especially sa may Libertad Public Market. 19 minutos na nakalabay, stock na alas 5 sa ngaga, yung Patutunan Bombo Report sa first edition. Magapanabalik makaligad lamang pila ka-importante nga mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan. Balik din pagpalagan siya Patutunan Bombo Report sa first edition mga kabinaan. 22 minutos na nakaligastak na alas 5 sa kagadis time na. Antes na magtakbo sa aton karong mga sister station niya sa mga Boston Messiahs na aton plug stations Bombo Radio Lilo. Dikita na yung mga kabinaan sa pinaka-latest karong data sa aton sining Provincial Health Office, sining kaso sang dengue. Siya daw nagduluday down ng kaso iya sang COVID. Ang dengue naman karong ginapatayan nato na kaya hindi lang dahil sa Negros Occidental, dahil sa Western Visayas, sa Bilog, Pilipinas, no? Manaman ni karoon ginatutukan, ginalilis sa atin ng mga health officials, na ang pagsaka, parang pagdaas, pagdamo sa kasos ng dengue sa Bilog ng Pilipinas. So, diri sa Provincial Negros Occidental, sa pinaka-latest niya data sa Provincial Health Office, no? Release no? Sa Morbidity Week number 31, no? Ini data, halin ini sa January 1 to August 6, no? Nagligan na nga Sabado, ang syudad sa Himamaylan, amo ning nagapauna nga lugar di sa Negros Occidental nga may pinakataas karon o pinakadamong kaso iya sang dengue. Kasi bilog ang probinsya sa Negros Occidental naton from January 1 to August 6 na may kapinakita 3,267 ka mga dengue cases na sa bug-o sa nga probinsya. No, ni pahayag ining 3,267 cases nagarepresentar isang kapin 996.31% nga pagsaka. Compare mo sa last year, same period nga kaso sa dengue,
sa aton nga probinsya nga naglabot lamang kita iya sa 298 Amakmo sa ligad 298 lang same period. Subong niya 3,267 ang kaso mga kibanan. Sa sining 3,267 kasos ng Negros Occidental, may kapina kita 17 ka mga fatality o kung may 17 na kapatay sa kaso iya sang dengue. So magamay gapon ko taong porsyento sa 3,267, 17 lang fatality, magamay gapon yung kami. Kaligiti ang punto di may fatality bala, may nagkalamatay mga kabinan. So ang top 10 LGUs, o kung ang napulo ka mga lugar din sa probinsya nga may mga mataas nga kaso sang dengue mga kabinan. Sa ko una gidire nagpakuna dire syudad sing Mamaylan nga may 317 na mga kaso. Sunod din Kabangkalan mga madlagkong syudad Kabangkalan 239 ka mga kaso. Ang La Carlota may 267 ka mga dengue cases ang San Carlos 216 top 5 gid mga dalagkong syudad ang Hinigaran may 209 ka mga kaso. Ang sunod sa Bago, 198. Ang Binalbagan, 102. Ang sunod sa Cadiz, ako na Binalbagan, 182. Ang Cadiz may 157 mga kaso. Ikasyam din Pontevedra may 133. Kag ang ikanapulo ang Banuas ng Kawayan nga may 116 ka mga kaso. Sa muna yung top 10 ng mga LGUs, diri sa probinsya as of August 60 o kung August 6 nga may mataas nga kaso iya sang dengue mga kabinan. Ang mga lugar pati may arata sa 17 ka mga fatalities ng dengue. Ang mga lugar kung mga bano ka syudad nga may ara sang fatality ang mga masunod ang Banwa sang Mamaylan o syudad sa Mamaylan, ang syudad sa Talisay, Calatrava, Hinigaran kay Isabela, may tagduwa ka mga fatality. Duwa ka mga nagkaramatay na sa kasos ng dengue. Samtang tig-isa naman ka mga patay sa Banwa ng Tubuso, La Carlota, Murcia, Sagay, Victorias, Pontevedra, kag Manapla. May mga tag-isa na sila ka mga fatality sa dengue. So all in all, may ara kita sa 17 ka mga fatality sang dengue diri sa Negros Occidental. Ang syudad sa Bacolod may ara naman sang siyam ka mga fatality sang kaso iya sa dengue. So sa Bugos ng Western Visayas, Region 6 sa gyapon ang probinsya sa Negros Occidental nagapanguna nga may pinakataas ng kaso iya sang dengue. Prote sa mga previous natin interview sa ato sa Provincial Health Office head na kay Dr. Elton Tumimbang nga of course since ang nagligad pa na iya nga mga binulan since January gani sini nga tuig ang mga ining dengue monitoring unit i-activated na sa ato dagsa ka mga LGUs kahit expected man sa mga tuig 2022 ginalauman ako every 3 years sa mga trending mo nagadako gid man ang kaso sang dengue. So activated naton nga dengue monitoring unit tagsa ka LGU nga monitor na ang naga-monitor mga kabanana. Kaya sa podan di mo nabalaan mo ang dengue kag ang COVID ang ilang sulod simptomas parehos lang wala pareho lang tis di mo nabalaan la. Advice sa aton nga mga medical expert mismo ti ato gobyerno nag-advise nga ti kung may ara ka mo simptoma ang kaangay sang dengue or sino ba si trangkaso lo ni para siguro magpa-check up magadto sa aton City Health sa aton nga mga barangay clinic para ma-check para balaan kung ano batyag nyo base kung COVID or dengue or ano sa iya sa pamalatian mga kabanana. Importante mo lang dire may ara kita sa apat nga pamagay nga matap na ang pagdadamo sa lamok ining parekomende nagdala sang dengue virus 4 o'clock habit pagpaninlo sa sulod kasagwa sa ato sa puluyan especially sa buong nagulong lang tag sa kapon ba naga
pangpanggid, di kaya kalit ang tiyempo ya kundi magtupang ulan. No? So may mga arak mo da si mga container lang, mapunduan sa tubig, mga stiros da, mga kanalta, nga mapunduan sa tubig. I-clean up tayo na mga kapinan para hindi sila magpangitlog, hindi magdamo ang mga lamok nga mas nato nagadala sang dengue virus. So muna kinamatinlo atong palibot, ang atong nga masulod sing panimalay daw mga kalabit nato nga mga lago, mga tila kun ano daw di lang puslan panghimusa na kag pang butang sa laguan mga basura da panghimusa butang sa basurahan para wala na sing lugar pa nga mangitlog dira ang of course ang mga lamok na lang kuan ang prevention, more kita sa prevention. Kay ti kung ma-prevent ang dengue, mas maayos amo na may ara kita sing tawag nga pagpanglimpyo, search and destroy, sing ila sini nga mga lugar nga posible itlugan sining sahi sang lamok nga nagadala iya sang dengue virus. Ang mga LGUs dili sinigros yang may manubo sang kaso, ang of course ang ibimagaw na 14 lang yung kaso nila, ang Victorias na 14 man, ang Candoni may 18, ang Carlota 19, ang DSB may 24 ka mga kaso, Santa Manapla may 28. Namuning 5 ka mga LGUs nga may manubo so far nga kaso sa dengue diri sa probinsya sa Negros Occidental. Agosto pa lang kita, may 4 pa ka bulan na bili matapos ang tuig 2022. Subong Agosto pa lang, first week pa lang sa Agosto naton data pero nag 3,267 na kita kaso yasang dengue diri sa Negros Occidental. So halo nga kaukas nato na i-take tagid ang mga preventive measures to avoid nga magka-dengue na paninlo kita sa aton sini palibot sang balay kag mismo sa sulod sa aton sini nga mga panimalay. 31 minutos na nakligan stock na niya alas 5 sa ngaga takbo kita sa aton sini mga pag-station Bombo Radio mga flagship station ako na ROAS no kag kalibulubon ta mga balita na dito nagkalnabo sa ilatag sa mga area of responsibility mga kabinan dugogtas itong good morning Bacolod. Yes, good morning Bombo Doning, good morning Western Visayas. Aral niya mo yung mga nagapauna kadalag ko nga mga balita sa palibot sa probinsya sa Negros Central kag syudad sa Bacolod na angamon karon nga pulisan dito sa Bebano sa Calatrava do nagapabilin nga blanco sino nga identity sino mga suspetsado ining 5 ka mga armado nga mga kalalakian nga nagpatay naman sa isa iya ka manguma dito sa Bebano sa Calatrava. Ining biktima na kilala sa kay Renato Estrebillo 43 anyos ginkantuan sa 5 ka mga armado nga mga kalakian bitbit ang mga malagba nga armas, long firearms, ginkanto siya balay, gintawag ining biktima ang mga suspekto na pagkilala una nga niya mga militar kamiya. Tapos ining biktima gumawa siya balay, kay balay sining biktima ti balako sa mga bukid-bukid ya. Kuan mo distansyanay, ti upod to sing biktima iyam lang asawa kag menor de edad nga bata. Pagwa sa biktima gin kuan siya kaladkad sa mga sospetsado, gindala sa lunan si Ibalay more or less mga 15 to 20 meters, kag dito gin tiro, gin patay sining mga sospetsado. Sunod to sawa sa biktima, ini mga sospek kuno naka-sok-sok sa itom nga pantalon, itom nga sweatshirt, nakakalo sa itom kag naka-backpack sang itom. Dito patay na mismo the spot ining biktima kami igo sa liog kag ulo tuga sa paglutang ti suno sa initial investigation sa kapulisan nga ining biktima ginapatihan sa mga sospetsado ang asset kuno iniya sang militarya. Buti way pa mga konfirmasyon aton pulis dito sa Bebano sa Calatrava kung bala asset ginila o kung informant gila ini sabit nga biktima. Kag itong mga atong mga 5 ka armado, way matubala kung nitinla kung din sa tubilong nga grupo, matapos naging patay ining biktima, naglakat ba lang padulong niya sa nabukid pagiging porsyon sang nasambit nga lugar.
Of course, kag pinapaginapon diri ka mga nagapauna nga mga balita lokal sa ginabatehan namon naman naton diri sa mga Western Visayas. Of course, nato na ang Negros Oriental nagapanguna gyapon sa may madamo kaso sang dengue diri sa mga Western Visayas kay as of kahapon nga dita gipagawa sang Provincial Health Office diri sa Negros Oriental. May-ari na kami diri singkapin 3,267 ka mga kaso sang dengue. May 17 na kapatay kon fatality diri sa probinsya sa Negros Oriental kay sulod sa Bacolod naka-record naman sang siyam ka mga fatality. Ang mga dalagko namon diri nga syudad sa probinsya muna nga nagpanguna man ang sulod sa top 10 nga may mga dalagko nga kaso sang dengue pratikamente syudad sing Mamaylan ng number 1 gid may 317 ka mga kaso. So muna kang tutukan man sa amon diri probinsya diri sa Negros Oriental nga kwagaan pagtamod sa mga LGUs namon diri ang ila kampanya man ang away batok sa dengue. Kung kwaon namon record namon diri Bumudoneo same period last year January 1 to August 6, 2021 ang kaso sa dengue sa Negros Oriental 298 lang yamo. Ti Subongo January 1 to August 6 naglapot kami 3,267 mga 996.31% ang ginsaka sang kaso sa dengue diri sa amon iya nga probinsya. What is sa amon Provincial Health Office kay Dr. Arnel Tumimbang nga ini nga kadamon sang kaso sa dengue hindi pagin man masling kwamla nga masling tabi nga daw lala na gid or masling nga daw ka kuan again mabutang sa paidalom sa emergency area or state of calamity ang probinsya sa Negros Occidental nga makuan pa man manageable pa man ang pagkaso sang dengue diri sa bugos ng mga probinsya mula na of course got naman ang pagbantay sa amon nga mga city or municipal health offices sa sining tapna sa padayon ng pagsaka sang dengue diri sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo Western Visayas muna ng mga nagapauna namon ng mga balita diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bombo Donay. Maraming gigang salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. I-check naman ang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Good morning, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas, mga dalagpuan manamon nga mga balita sa amon sa may probinsya sang Aklan, anwa sang Kalibo kag sa may isla man gyapon sang Boracay. Wow, ang sangguniang panlalawigan bala Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas, sang Camarines Sur, nagdeltaman sila kag ginding naraman nga persona non grata ang amon diri nga vice gobernador kag ang amon nga mga sangguniang panlalawigan members. Ini bala ang ilaman to nga buwelta matapos ang apato ka mga kongresista gikan sa Camarines Sur gindeklarar man nga persona non grata sang amon nga sangguniang panlalawigan. Pero right after matalupangdan sang amon diri nga sangguniang panlalawigan nga gin-withdraw na galito ang ilang nga gin-refile may kaangtanan sini nga Boracay Island Development Authority bill as a government-owned and controlled corporation nagpatigayon man to sila special session sang sini nga amon nga sangguniang panlalawigan kag gin-withdraw kag ginbawi man bala ang ilang nga deklarasyon ang ilang nga resolusyon nga daga-declare persona non grata sa ini nga mga kongresista. Nagpagawa sila resolution nga nagapasalamat na lang to pero ang ini nga ginimo man sang mga sangguniang panlalawigan members kag sa pagpanguna sang ilang nga vice gobernador sang Camarines Sur ay Vice Governor Salvio Fortuno Jr. Ini man ang ilang nga sabat bala daw balos bala Bombo Doni sang ilaman dito nga sangguniang panlalawigan kontra sa amon nga sangguniang panlalawigan diri sa probinsya sang Aklan. Di tamo gani nagahambalo daw away bata na lang ang ginahimo sang ini nga mga lawmakers
ang dapat tulupang doon to nga mga importante nga mga resolution ginpalabigid nila ini nga pagbalaslan sa sini nga pagdeklara sang persona non grata. Kaya ang apon diri nga sakunang panalawigan sa pagpanguna ni Vice Governor Reynaldo Quimpo, wala pa nagpagawa sang statement. Pero based sa information sa Sangguniang Panalawigan Secretariat nga base sa Lunes ang ila tong regular session magapagawa sang ila tong statement. Samtang sa lugang pagidnamon nga mga balita speaking man gyapon sa may isla sang Boracay, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas Pau. Si Mayor Jerry Trenyas sa may bahin bala o dira inyo Mayor Bombo Doni sa may bahin sa Iloilo City nagpagawa man sang iya tung statement nga nagasuporta sa mga local leaders diri sa amon sa may probinsya sa Aklan sa pag-oponer no sa sini nga hagna nga buhion ang bida GOCC. Suportado niya base sa statement niya ginpagawa ni Mayor Jerry Treñas sa suportado niya ang local leaders sang Aklan na nag-oponer sa pag-revive sang sini nga hagna nga magbilog sang Boracay Island Development Authority. Kaya kinahambal niya pagid sa statement ka dapat nga i-honor kag dapat kilalahon sang sini nga mga kongresista ang lokal nga otonomiya sang mga local government units nga nakabase sa konstitusyon kag sa local government code. Kaya hambal pa to niya ang Iloilo City nagabenepisyo man sa sining isla sang Boracay bilang jump off point no pakadto kag kung sabi Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas ang mga turista nga gikan sa Boracay naga side trip pa dira sa may bahin man sang syudad sang Iloilo. Dugang pagitapon nga mga balita ba sini nang agahon Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas gindakop to ang isa ka minor de edad 17 anyos matapos nga kagabi nagpangsulod-sulod siya sa 3 ka mga panimalay diri sa Banwa sang Kalibo. Di ang mga tagreklamo nagkadto sa Kalibo PNP, mayara nga tagreklamo nakuhaan siya sa iyang alkansya nga may sulod to nga nagabalor 15,000 pesos. Kag may mga cellphone man to siya nga nakuha sa sini nga minor de edad. Iniman kadungan sa implementasyon sa pagpatuman sang curfew hours dili sa amon sa may Banwa sang Kalibo. Minor de edad namon diri bawal na magwa alas 10 sa alas 4 sang agahon. Subong ang nga minor de edad no gapatawag ang iyang ginikanan kaupod ang DSWD kag WCPD sang Kalibo PNP kag dira siya subong no nakakustudiya sa WCPD sang Kalibo PNP station. Amo rin so far mga dalagpuan namon ng mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo ninyo, Bombo Radio Kalibo. Itsak taman ng Bombo Radio Rojas with Bombo Rita. Welcome and good morning Rojas. Good morning man Bombo Doni, mayong aga Bombo Radio Western Visayas sa mundring mga dalagpuan ng mga balita syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz ang Banwa sang Sigma or sang Ibisan ang ila dito nga merkado publiko ang pila na ya ka bulan nga wala sang ginpahamtangan nga suga kag gwardya ini sa pihak nga sang panawagan dira sa mga vendors nga butangan man sila sang gwardya especially sa gabi matapos ini ganing asod-asod nga insidente sang pagkinawatay sa sulod sang merkado nga nagaagi Bombo Radio Western Visayas ang mga suspect mga makawat sa ato ay ti gabi sila hiwat sang ila nga pagpangawat kay man nga salig sila mo nga wala sang gwardya sa amo nga public market. Launa to nga nagpromisa si nagpakiga hinala pag ganito si Mayor Ipe Iyap sa mga dira
mga vendors, pero ginkumpirmar diri sang pilaman ka mga vendors nga waay nagtupa atong promisa. Sa dugang namon diri nga mga balita sa may banwa man niya sang Dumaraw, solusyonan dito sa ilang alkalde si Mayor Matachuela ang problema to bala tong laptaman nga laragway sa mga langaw. Kadamuon sa mga langaw nga nilupad-lupad, especially sa kabukiran nga bahin sa banwa sang Dumaraw. Ipayag din ni Mayor Matachuela nga nakigangot naman siya sa mga poultry farm owners kag nakasugtanan diri nga dapat nila magpahamtang man sang pila ka mga dira kamakinhanglanon agud bala nga mapunggan ang paglaptas ng langaw sa ilang nga mga poultry. Kaangay sa pagpahamtang sang mga perimeter net fence hasta nga bala nga nang hindi maglalapta ang mga langaw gikan sa ilang mga poultry farms. Kag kumapasawan sila himuon ini hindi man issue sang operate ang alkalde sang Banwa. Kag ang Pontevedra PNP Bombo Radio Western Visayas nagpiwat sang tawag nila nga oplan katawhayan sa dalan. Ini ang pagpangdakop sang mga motorsiklo nga mayara sang open mufflers. Sakto nagit pagbakal sang tambutso nila islan pagid sang magahod. Kay man mga klase mga palak-palak klase ka mga driver sang motor kay ginareklamo dito sa banwa sang Pontevedra ang pagpaburhot sa mga drivers sang motorsiklo nga ini nga may mga open mufflers sa tunga sang kagabihon tubtob sa kaaganhon. Ilaban nga nagreklamo mga senior citizen kay hindi sila matulugan or nagakakibot sila sa tion nga maglabay sa dalan ining mga magahod nga mga motorsiklo nga may open mufflers. Isa sulod sa isa ka semana nga operasyon sini nga katapos ang Pontevedra Municipal Police Station sa pagdumala ni Police Major Cyril Punzalan, nakadakop sila sang 15 ka mga motorsiklo kag ang ginkadlawan ining mga driver kay mismo sila nga mga driver amo ang ginapawasak sang ilang mga tambutso or ilang mga open mufflers kung madakpan sila. Mula ini so far mga balita diri sa amon syudad kag bugas nga probinsya sang Capiz Baliksimo Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ginatag diri sa taga Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 6 nga ining mga social pension beneficiaries bala nga mga indigent senior citizens pero nagtaliwa na mahimo pa kuno nga makabaton sa ilan sini nga mga social pension benefits as long as ang petsa sa ilan sini nga pagtaliwan ang natuon man sa quarter kung sa diin way pa makapanagtag sang social pension. So for example, abi ko sa first quarter, January, February, March, January nagtaliwan ang senior citizen. Ti February ang tagtaganay. According sa DSWD Region 6, makuha gyapon sa beneficiary biska nagtaliwan na siya ang iya sini nga social pension. Ang makuha sina in behalf sa iya amo ang pinakamalapit nila sini nga himata. Pero pagka next quarter, hindi na siya makabaton kaya iya sini nga pangalan i-delist na or kuhaon na sa listahan kag buslan sa tong mga qualified nga waitlisted sa karon sa sining social pension program sa DSWD. Ang aton sining palabuton sining new Regional Director sa Police Regional Office 6 si Police Brigadier General Leo Francisco posible nga sa Lunes kuno nga iya sining turnover of command ceremony. According diri sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sa Pro 6, although sa mga detalye diri daway pagid sang final kag tentative ang ining Lunes ining schedule sang turnover of command ceremony kag way pa man diri ma-finalize kit kun bala may ara pa sa mga dinapit man sining mga bisita nga mga matagal sining mga opisyal sa PNP nagikan sa National Headquarters na magatambong sa sining turnover of command ceremony kay ti mag-exit na diri si Police Brigadier General Flynn Dongbo sa Rojas kung may kinawatay sa merkado ti sa Banwa sang Balasan Iloilo ang isa dito ka delivery company ining J&T Delivery Hub ginransak man sang way pa sini matumod nga suspect or posible mga sospetsado man.
mga kapin na 800,000 pesos gid nga kwarta sa ila sini nga vault ang nataban ang ginadudahan niya diri sang kapulisan kaya daw ay kuno sang nakita sila nga forcible entry ang suspect or mga suspects nag-agi sa may warehouse nga daw balaan niya bala nila nga gaguba-guba dito ang padlock kag mahapos buksan. And then why man kuno sang mga indication nga pwersahan man nga ginbuksan or gin paalsa ang roll-up door sa sining nga nasambitan niya karon nga opisina kag pag bring ka sang bolt daw ay gani iya kuno ginbring ka daw katawhay lang pagbukas nga as if ang suspect bala or mga suspect daw familiar na yung daan sa sulod. Isa sa mga anggulo nga gina-consider sa mga kapulisanta ang possible nga inside job ining pagkawat sa J&T Delivery Hub ang ginatun-an karon sa ngato niya sini nga mga otoridad. Sa iban pa ginamon diri nga mga balita sa isyu balasang sining ginapahayag shortage sa sang kalamay kiti hambal sa mga traders sa why na kuno supply sang kalamay amo na nga mahal-mahal na subong niya ang kalamay sa aton sini nga mga merkado. Pero makatilingala diri kay ginahambal nga may shortage ang kalamay pero daw ay pamanyagan ni isang mga negosyante kita sa mga merkado nga nagabligya sang kalamay nga nag-close ang ila sini nga mga establishmento kay why na sila sang supply sang kalamay. Daw bugana gyapon ang supply sang kalamay sa merkado ta andari pagido no na labot na mondre ang isa sa mga operators sang Sugar Centrals sa may isla sang Panay ang kapi sa Sugar Central ti ginatuadre sang taga kapi Sugar Central nga as of now may nilibo paya ka bag or nilibo paya ka sako sang kalamay sa ila sining nga bodega nga nabakal na sa mga traders pero why pa nila ginapangwaw kun why pa nila sinig na pang withdraw di ang mondre nga mga local officials karon sa may probinsya sang Iloilo suportado man ang ining panawagan bala sang sining sektor sa mga sugar planters kag ti kita man diri sa Bombo Radio ngaton sining nga pag-challenge sa mga traders nga kung indeed wala na sang kalamay short ng kalamay amo na nga nagatimbuog ng presyo sini buksibing inyo sining nga mga warehouse ang inyo sining nga mga bodega amo man sa mga Sugar Centrals lantawon ta kun why nagid man sang kalamay sa inyong mga bodega kag mga kuratsa na lang kag ilaga nagalagsanay da kay kun may ara tinga mahambal sila nga may shortage sang kalamay ano ni gina-manipulate nila create ya sila sang artificial sining shortage sining nga senaryo para nga madiktahan nila ang ining presyo sang kalamay nga mapamahal nila para ma-maximize ang ila sining nga mga ginansya. Ang hambal gani diri sang kilala ko Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis. Nami sini sa mga tuso nga mga traders sang kalamay nga nagahimo-imo sang senaryo nga may shortage kuno sang kalamay para nga ti ma-maximize yan nilang ila sining nga mga ginansya, madiktahan nila sining presyo panglublob ning ila sining nga mga ulo sa tab sang malabaab sining nga molasses or hindi man gani patos unon sang isa ka sako bala sang kalamay while ginabakulo sang bagulan sining nga tubong ila sining nga mga spinal cord kun may amo sini Bombo Radio Bacolod mahanot man ayhan ang mga taga Negros sa Bombo Dennis. Ati Bombo Doni, Bombo West Visayas sa mga de plano ini mga kwanbla ini mga bintauso, nga mga sugar traders namin ni ilubong sa kalamay kag pasubayan Bombo Doni. Takto nambal paano magasiling kita nga shortage kita sa supply sa kalamay kung magadto ka sa mga department store, magadto ka sa mga merkado, magadto ka sa mga tiyangge, ara man stocks ni kalamay, may baligya, masiling ka baligti, why gid kami stocks mo, may baligya, gurot ni matpatita, nga may shortage si kalamay, puti kadto ka sa department store, tangkas-tangkas ang pinutos kinilo sa kalamay, available magani. Hindi dabi ang shortage mga binantang tumbal mo Bombo doon ginagawa sa ibala senaryo making lang ako para madiktahan ang presyo, mapasaka ang presyo, kundi makaginansya sang todo Bombo doon kung hindi pagid sang mga huraisan kag mga malisyoso kag bastos ining mga trader sang kalamay Bombo Radio Western Visayas, Bombo Radio Kalibo, Bombo Ninyo, ti subong pa sila yung manawagan nga ma-import sang kalamay, no? Nga manog harvest season na dragani sa Bacolod, may mga duwa na ka sentral nga naga-start sang galing sang tubo.
no? Harvest season na ni. Agosto, September, Oktubre, may kuan na ni milling period na ni ti. Manawagan sila nga ma-import kuno kay kuno kulang ang kalamay, no? Pero ti nabasa nato ng ilaw sini nga mga utok, ilaw sini nga mga malisyoso nga mga utok, kay gusto nila bahaon sang imported nga kalamay ang aton sini nga merkado para nga ang mataas ug nga presyo magbarato. Ti kun barato ng kalamay sa merkado, ano pang mahimo sa mga planters naton, hambalon sa mga traders, no? Baklo na mo na lang baratong inyo sini nga mga kalamay kay iti lang tawa nyo damo na kalamay sa merkado, damo na imported. Barato na, no? Ti mo na nga barato lang amon sini nga bakal sa inyo sini nga tubo Baklo na namon sini baratong inyo sini nga kalamay, no? Ti kundi daog gyapon ang mga traders. Pwede dira sa inyo sa Kalibo, sa Sangguniang Panlalawigan, mahingyo ta. Declare man nabi persona non grata ang mga bastos ni nga mga sugar traders sa Kalibo? Pwede gid na Bombo Donnie, Bombo Radio Western Visayas, no? Kay every time nga may mga amuna nga mga information nga nagaapekto sa ini balang pagginobierno diri sa amon sa probinsya sa Aklan, ready gid ang SP namon. Pero muna gani Bombo Donnie pa kami diri sa Aklan, balaan mo nagasalig malang kami bala sa may bahin sang Antique, Bacolod, kag kapi sa sininga asukal kalamay kay last time no nag-check yan man kami dire nagahambal to sila no mayara pa man pero hambal nila muna gani lapit na lang ang harvest season hindi na kinahanglan pa nga mag-import sa sininga kalamay Bombo Donnie no pwede gid na to ni paabot na sa amon diri nga SP Bombo Donnie. Gusto gid nila mag-import kay man gusto nila pagkamangon lang yaba lang nga pagkamangon sa duta ang aton sini nga mga sugar planters, no? Imagine ginhawaya ka lukdo sang sinako sini nga patdan sang tubo sa mga sugar planters ta. Sila ya nagabako sang naga triple na subong nga presyo sang abono. Tapos ila sini nga kalamay baklo lang sa ila 45 pesos ibaligya sang trader 100 pesos sa merkado. Bombo Rita, ang kalamay taniya matamis mo pero ang realidad sang pagpananom sa mga sugar planters naton sang kalamay tama kapait Rojas. Ay, insakto gidi imbis kun tani nga matamis ang kalamay kanon Bombo Donnie mapait kag maulo aslom ang balatsagon sina sa aton nga mga local farmers, especially ang mga nagapananom sang tubo. Kung kaisa balati amo man ina ang white pagkamuad ang aton pungsod, kita man mismo diri sa Pilipinas mga negosyante man ay mga bastos batasan kag mahilig gid nga mag-take advantage man sang aton subong nga ginaka-eksperyensyahan nga krisis sa pag-abot sa aton ekonomiya Bombo Donnie. Sige lang, kung makalampuwa sa sila diri sa duta sang ila sini nga mga katuntuhan, may pihak pa man nga kinabuhi kag kung may duta, may langit pa man. Ang mga tunto ni nga hindi magbalago, hindi man gyapon ni kasaka sa langit sa ulihi. Madamo gyud salamat Bombo Radio Western Visayas. Salamat Bombo Donnie, Bombo Western Visayas. Mga kabilang balatian nyo, mga balita nato na sa bugos nga Western Visayas po nato nga mga sister station. Mga kaibigan, wala ito manahon din pagpalagan siyempre tutunan Bombo Report sa first edition. Tambay na kamo sa babalita na tipon niya sa Bombo Radio Bacolod. Niwalagad, Bombo Dennis Rubica. Pras pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang Philippine Standard Time 6 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 saga. May nga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS kita mga kabombo, kagapet sa 13 sa bulan sa Agosto 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa top story of the day. Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian na nagpirma sa sugar import order nga wala sang approval gikan kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nag-resign na. Balita lokal, presyo sang kalamay sa mga merkado sa Bacolod. 2 na kadlaw nga wala nagsaka, apang wala man nagnubo. Mga retailer pabor nga buksan sa gobyerno ang bodega sa mga traders. Budget niya gamiton sa pagbakal sang school supplies para sa elementary school pupils sa Bacolod, wala pa natumod kung pila ang kantidad.
Samtang mga eskwelahan sa Bacolod, ginasprayhan sang pamatay sang lamok antes ang pagbukas sang klase. Balita National Procurement Service sang DBM nagahingyo ng imbestigaran sa NBI ang laptops deal sa DepEd. DSWD nagakonsulta sa 4-piece beneficiaries sangot sa paglimpyo sa listahan sa mga beneficiaryo. Samtang President Marcos nagpanguna sa oath-taking sa bago nga mga opisyales sa Malacanang. Balita International, United Nations Secretary General Antonio Guterres nagpasalig sa commitment sa denuclearization sa bayan sa North Korea. 8 ka mga tawo patay sa kinagamo sa Mexican border. Balita naman sa negosyo, presyo ng gasolina kag diesel maganubo na naman sa Martes sang aga. Sa balita sa hinampang boksidor nga si Tyson Fury, nag-anunsyar sang intensyon nga magretiro na. Balita naman sa entertainment actress nga si Iza Calzado, nakasiling nga live begins at 40. Nagabusong na sang subang nga anak. Sa balita espesyal, strikers ng Swedish Football Club wala nakatambong sa iya nga kasal bangod na tuon nini sa ila nga hampang. Iya nga utod ang nangin substitute groom. Amoy ato mga kabombong aton si mga headlines kagkaroon litor kita sa madetalye na sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa bahin sa mga detalye sa aton sining top story of the day. Ginanunsya ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na nag-resign na si Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian nga amo ang nagpirma sa sugar import order nga wala sang approval gikan kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod sa kay Cruz Angeles, ipadalanin ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian ang iya sini nga one-page resignation subong adlaw kung sa diin ginaako sini ang iya sini nga kapaltahan. Manumduman nga una naman sini nga gintumod ni Sebastian bilang persona nga nagpirma sa Sugar Importation Resolution. Pahayag naman sa palace official nga si Undersecretary Leocadio Sebastian ang nag-resign na sa iya sini nga pwesto bilang DA Secretary sa ahensya nga karon ginapamunuan sang presidente. Madumduman naging reject ni Marcos ang proposal sa pag-import sang 300,000 metric tons sang kalamay karon nga nagadangat na sa 100 pesos ang presyo sang kada kilo sa bayan sang wet markets. Payag sa Malacanang nga opisyal nga nagpirma sa import order on behalf sa kay Marcos, wala sang otoridad para diri. Santo pa sa resolusyon, ini ang makabig illegal bangon si Marcos ang wala nag-convene sa bisan ano nga pagsinapol kaupod sang Sugar Regulatory Administration nukon SRA. Samtang dito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Pabor ang nagabaligya sang kalamay sa Libertad Public Market nga tsekeron sang gobyerno ang mga bodega sa bayan sa mga traders agud nga mabloan kung mayara pa sang stock o kung manug-ubos na. Gani tuman kadako ang ginsaka sang presyo halin sa nagligad nga bulan. Sa interview sang Bombo Radio kay Jimmy Sokia, wala sang pagbago sa presyo sang kalamay humalin sa Miyerkules tubtub subong nga adlaw. Ang refined sugar ang nagabili sang 98 pesos kada kilo, 70 pesos ang raw sugar, samtang 70 pesos naman ang brown sugar. Sa nagliga na 2 ka semana, 60 pesos ang bili sa raw sugar, tubtub nga nagsaka sa 68 pesos, kag nangin 70 pesos. Ang brown sugar naman, 48 pesos ang normal nga presyo, nagsaka sa 55 pesos, tubtub sa 60 pesos, ang nagabili na karon sang 70 pesos. Sa karon yara na sa traders ang stocks ng kalamay, bukod pila na kabulan humalin sa natapos ang galing. Nagapati naman si Sukiya nga wala sang kakulang sa supply, bangod may gina-deliver man ang trader kung sila mag-order kag wala man sila ginalimitahan sa kanabuon sang order. Sunod sa retailer, ginabuhinan lang nila ang sinako nga ginabakal bangod nagagamay man ang ginabakal sang tawo. Sa tilikdan nga tuig malapit 2,000 pesos ang sako sa refined sugar apan sa karon nagabili na ini sang malapit 4,600 pesos. Sunod diri mas maayo gid kun ipa-raid sang gobyerno ang bodega sa mga traders agud may baloan ang matud nga rason sa pagsaka sang presyo. Ginalauman naman nila nga maganubo ng presyo sa masunod nga semana bago nagsugod na ang milling season. Sa paglantaw daw wala magulang. Kaya kada order ang raman eh. Ginlimit lang namon mismong order
considering pagsaka, nagagamay naman ang purchases ng tao. Kabila niya, nagalimit sa amon order, mas mayo ganin para nga mabalaan dagit kung ano gid ang rason nga nagsaka. Ang kabay sa pagpaig ni Jimmy Sequia nagabaligas ang kalamay sa bahay sa Libertad Public Market. Samtang wala pa natumod sang alkalde sa syudad sa Bacolod kung pila ang pondo para sa mga school supplies hatag sa mga elementary school pupils kung sa diin inikuhaon apang ginpasiguro sang alkalde nga mahatag ini on time. Suno kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, wala pa sila nakaistoryahan ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panunsod sa Bacolod, angot sa aktual nga amount kag kung sa diin kuhaon apang ginapadulungan siya sang konsehal agud nga mag-remind nga mandated sila sa paghatag sang school supplies apang ginpasiguro lamang nila nga mabaton sa mga kabataan ang libre nga school supplies. Ginpegman sang alkalde kung illegal ang pagkuha sini sa special education funds sang syudad, hindi nila ini paghimuon. Ari di siya kagapon sa akon and he reminded me that we are mandated to provide mga school materials or mga needed for our students. Wala pa kami kastoryanay on the actual amount, no? We were just talking about making sure nga malabot ni mga school supplies on time. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Samtang nagapadayon ng Bacolod City Health Office sa ginapaligayon man nga spraying kontra sa lamok kasunod man sa request sa mga eskwelahan bilang kabayan sa preparasyon sa pagbukas ng klase. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Carmela Hensoli, ang City Health Officer sa Bacolod City Health Office, padayon ng ila sining spraying activities sa mga eskwelahan sa tuman sa request sa bayan sa mga manunudlo. Sunod sa kay Hensoli, nagsaka sang 232.4% ang kaso sa dengue sa syudad sa Bacolod, subong nga tuig kung ikumpara sa data sa 2021. Bangon sini, madamo na ang matikang sa syudad sa Bacolod, agud nga mapaganhagan ang kaso sa dengue sa syudad. Kangay lamang sang functional fast lanes, usa din nakanda na ang mga health centers, kabayara na sang hydration units sa tagsa ka health centers. Samtang nagapaligay naman ang City Health Office sa libre nga dengue NS1 testing, kag ang mga ginahilanat ang gina-refer sa laboratory for testing. Ginapadayon man sa City Health ang advocacy kag ang rekorida kada adlaw. Sunod pa kay Hensoli, ginapasiguro nilang matagan sang Orisol ang mga pasyente nga nagasigi pa hilanat. Nagalibot man ang sanitary inspector sa CHO sa mga kabarangayan agud nga mag-remind sa mga punong barangay sa tagsa ka mga dengue health plan. Debuloan nga nagdangat na sa Siam ang mga nagkalamatay bangon sa dengue sa syudad sang Bacolod. Santo naman sa data sa City Health Office, ang pinakaulingan na patay ay isa ka 69 anyos nga lalaki nga taga Barangay Takuling. Bangon sini, nagsaka na sa duha ang ginbawian sa kabuhi bangon sa dengue sa amo nga barangay. Ay iba nga ginbawian man sa kabuhi bangon sa dengue nagikan sa Barangay Singkang, Panukoy, Barangay Sumag, Tangob, Granada, kag duha sa Barangay Mansilingan. Damo na ginaobra ka like sa aton subong we have functional fast lanes. Like ang aton health centers, they are alerted already and they have ready may arat sila sang hydration units in every health centers. Sa City Health naman, we do free dengue NS1 testing. Those nagka-fever, gina-refer na tayo sa laboratory for testing. That's for free. And then we continue the advocacy and the recorrida every day. Ang kamay sa pagpahayag ni Bacolod City Health Officer Dr. Carmela Hensoli. Samtang ginmanduan sang City Director sa Bacolod City Police Office o kan BCPO ang mga station commanders sa napulo ka mga police station sa syudad nga mas hugto ng kampanya batok sa illegal nga droga matapos nga nagaamat-amat na balik sa normal lang sitwasyon sang syudad kag madamo na sa mga festival sa ginapatigayon diri. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginmanduan na sini ang mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office nga hugto ng kampanya batok sa illegal nga droga, nagapadayon man
man ang ginapatigayon nga mga police operations ang BCPO batok sa illegal nga droga. Nagpanugyan man si Martir sa mga kapulisan nga sa nagahilapit nga pagsaulog sang Mascara Festival sa syudad. Monitoron sang maayo ang palibot kag kun makabaton sa impormasyon kag mayara sang ebidensya, magpatigayon na gilayon sa police operations sagod nga matap na ang plano nga pagbaligya sang illegal nga droga. Ilabi na sa mga aktibidad niya ginapatigayon sang syudad. Nagpasalamat man si Martir sa mga pumuluyo nga nagahatag sa impormasyon angot sa illegal drug activities sa syudad sa Bacolod, samtang nagapanawagan man ini sa mga pumuluyo nga padayunon lang ang paghatag sa impormasyon sa mga kapulisan angot sa illegal nga droga kun mayara gid man sa ilabi na sa nagahilapit nga Mascara Festival. Ginpayag man sang City Director sang BCPO nga ang mga ports ang mayara na sang nagabantay nga Coast Guard kag mga kapulisan sa Maritime Group apang kon kinahanglan ng augmentation. Willing man ang BCPO nga mag-deploy sang personnel. I have already directed all station commanders and all operating units under Bacolod City Police Office, especially City Drug Enforcement Unit, to intensify our monitoring and of course our campaign against illegal drugs. Kaya daw dali na lang gidang maskara, kasi damo magsulod rin yung mga illegal substances. So we have to double our effort against drugs para ma-prevent ang pag-proliferate ng illegal drugs. Ang kabayan sa pagpayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang sa kadapusan nga balita lokal, welcome development sa pamunuan sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP Regional Office 6 ang Republic Act 11928 ukon ang Separate Facility for Heinous Crimes Act. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Jail Chief Inspector Jairus Anthony Duhelio, ang spokesperson sa BJMP Region 6, mas maayo nga magpatukod sa separado nga jail facility para sa napriso bangod sa heinous crimes ukon ang mga priso nga may malawig nga sentensya kaangay sang reclusion perpetua. Sunod sa kay Duhelio, dako nga bulig para sa BJMP bangod mabuhinan na ang ilang nga gasto at sumuman ang risgo sa pagbiyahe sa mga priso ang godalon sa New Bilibid Prison dito sa may Muntinlupa. Sunod pa diri, wala man na ini nakakita kag nakabasa sa kabugusan nga kondan sa layi apang nakabaton ini sang informasyon na isa ka high-tech nga state-of-the-art facility ang pagatukuron nga jail facility. Ginalantawan sini nga paagi sa pagtukod sa separado nga jail facility, malikawan ang mahitabo kaangay sa New Bilibid Prison sa mga na-convict bangod sa heinous crimes. Santo sa layi magatukod sa 3 kaseparado nga fasilidad para sa na-convict bangod sa heinous crimes tag-isa sa Luzon, Visayas, kag Mindanao. Sunod pa kay Duhelio, hindi man problema ang mga heinous crimes sa convicts sa Region 6 bangod gina-transport man ang mayni sa New Bilibid Prison kag wala ini nagatiner sa BJMP 6. Sunod pa diri may nabaton ini nga informasyon nga may ginbakal nga duta ang Bureau of Corrections sa syudad sa Bacolod nga pagatukuran sa nasabit nga jail facility apang hindi pa ini konfirmado. Suppose ang ina nga law is intended for convicted of heinous crimes, no? Which will be under the DOCOR, but it is a welcome development, no, in terms of penology na may kasubong sila na which is intended na para malikawanag din, no? Ang pareho sa mga nagkahanabo sa una sa National Bilibid Prison. Ang kabayan sa pagpahayag ni Jail Chief Inspector Jairus Anthony Duhelio, spokesperson sa BJMP Region 6. Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakalipas sa tak na alas 6 aga mga kabombo, kamoy at makaundan. Sa aton sila top story of the day, ang sumumansawain sa aton si balita lokal. Sa mga detalye naman, sa aton nagapauna nga balita national, international, kay iban pa nga mga balita, aton panumbalikan. Pagkatapos, gidamang sini. Kung ang hampang na basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino. Prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa! Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries.
Ako si Maria Elena Canilio sang Barangay Pasil, Ibi Magaluna, Negros Occidental. Nagdaog sang 2,000 pesos nga kas. Ag isa ka balde sang orokan nga puno sang grocery. 1,000! 1,000 bagit! 2,000 tanan. Okay, bamadaan 2,000 pesos na bato ni Ma'am Maria Elena Canilio. Kapasalamat kid ako sang dako kay ako nakadaog sa sini nga promo. Ang ako nga nadaog ni dako ni nga bulik para sa akong kay ibakal ko pa ni sang entry kag ang iban bakal ko man sang bugas. Nagdaog ako sa online activation sang Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Ako nag-aagdaman sa inyo kamo nga nagapamati diri sa Bacolod kag sa Ibi Magaluna sang Negros Occidental kung sino madabot sang Bombo Radio. Kung kamo gusto mag-intra sini nga promo, mag-intra na kamo para magdaog makamo para sa akon. Star FM, it's all for you. Basta Radio Bombo, number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin. Philippine Standard Time 26 o kon 27 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga balita national.
Nagalaom sang bulig sa bahin sa National Bureau of Investigation o kon NBI ang procurement service sa Department of Budget and Management o kon PSDBM sa pag-imbestigar sa bakal nga laptops sa bahin sa Department of Education o kon DepEd. Sa statement nga ginpahayag sa PSDBM ang nagsumiter sila sa dokumento sa NBI sa Agosto 12, 2022 kasunod sa direktiba ni Executive Director Denny Santiago sa nasambit nga ahensya para sa mas maid-id nga eksaminasyon sa balor sa mga involvado nga items kasubong man sa ila sining nga technical specifications. Gina-flag sa Commission on Audit o kun COA ang DepEd sa bahin sang pagbakal sa mga laptops nga para sa mga manunudlo sa implementasyon sa distance learning sa tunga sang COVID-19 pandemic kagang pabakal ang ginlaragway nga pricey and outdated magudiyara pa sang mas mga barato kag maayong nga opsyon nga available kuntani. Sunod sa kay Santiago, ginsubetra nila sa NBI ang mga dokumento may kamtanan sa mga issue nga natalupangdan sang COA agud nga may investigaran sang mas maid-id. Ini ang pamatud naman nga ang panglibagong nga administrasyon sa bahin sa PSDBM ang seryoso no sa tinutuyo nga masabatang audit findings sa COA kag may buluan kung mayara sang irregularidad o kung non-compliance sa ginapatuman ang bahin sang layi. Sunod sa PSDBM chief, ang NBI nga isa ka masaligan nga investigation authority ang mag-take over sa nasabit nga issue agud nga masiguro nga patas, impartial kag independent ang mangin investigasyon kag pinaagi sini wala na sang lugar agud nga dudahan pa ang mangin resulta sang investigasyon. Samtang ginpahayag sa Department of Social Welfare and Development o DSWD nga sila ang nagapakig-angot na sa mga community leaders sa pagasiguro sa nga ang plano nga pagdilis ang kapin 1.3 million nga pamilya gikan sa Pantawid Pamilyang Pilipino program o kon 4Ps ang nasanto sa merito. Suno kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, nagpatawag ini sang meeting sa mga leader sa mga ginatawag samahan sa mga 4Ps beneficiaries sa nakaligad nga 3 ka adlaw. Payag sini nga sa mga leader pagakuhaon ng listahan kung sino ang nakatindog na sa ilang kaugalingon nagud niya ikumparar sa listahan gikan sa ilang survey sa mga graduating na sa 4Ps. Dugang pasining ang tikang agud niya mangin parehas ilabi na nga ang mga leader mismo ang direkta nga may kontak sa mga benepisyaryo kada semana o kung kada duha ka semana. Payag ni Tulfo nga nagapromisa man ang mga ini nga ihatag ang listahan kung sino ang mga miyembro nga pwede na nga buhian o kung sarang na nga makagraduar. Agud niya wala sang basulay sa ulihi. Naibaluan niya pila ka mga mamalidha gikan sa minority block sang House of Representatives ang nagpahayag nga pag-aimbestigaran sa mga ini ang plano sang DSWD nga i-purge sang 4Ps list. Ang mga ini ang nagpabutyag sang pagduha-duha nga tanan nga 1.3 million ka pamilya nga nalakip sa listahan ng hindi na makabig nga poor. Kasunod sang pagdako sang unemployment rate bangod sa pandemic, ang programa sang 4Ps ang nagahatag sang bulanan nga cash grants para sa mga poorest of the poor nga mga pamilya. Apa mga ini ang dapat nga mag-comply sa kondisyon nga nagapromote sang Human Development Goals kay isang pagtambong sa Family Development Sessions, pagpa-eskwela sa mga kabataan, kag iban pa. Samtang nagpanumpa na sa pagpungko sa opisina ang mga miyembro ng League of Provinces of the Philippines o ng LMP kag mga bago nga ginapoint nga government officials sa tubang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginpangunahan ni Marcos ang seremonya sa bahin sa mga newly elected LMP officials mismo sa Malacanang. Sa programa, ginatag sa presidente ang importansya sa koordinasyon, komunikasyon kag kooperasyon sa tunga naman sa local government units kag national government sa pag-inventar o pag-implement sa bahin sa mga proyekto kag programa padulong sa pag-uswag kag development sa bilog nga pungsod. Ginatag man ni Presidente Marcos ang importansya sa komunikasyon sa mga proyekto, ilabinagid nga limitado lamang ang pundo sa gobyerno. Gipayag man sini nga importante nga nagaugyon sa mga plano para sa development sa provincial kag national levels agud nga ma-maximize ang funding. Payag pa sang presidente nga kinahanglan nga dululungan ang ila sini nga hulag, pamensaron kag may koordinasyon. Sa karon wala pa sa nagapagwa
sa dugang nga detalye ang sabay sa Office of the Press Secretary. Gipaunahan ni Presidente Marcos ang oath-taking nanday Eileen Anunciacion Zosa, ang Presidente kag Chief Executive Officer sa Bases Conversion and Development Authority. Philippine Sports Commission Commissioner Olivia Bongku kag Mylene Garcia Albano ang Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary to Japan sang pungsod Pilipinas. Kailangan talaga natin na madalas na nag-uugnay at madalas na nag-uusap. May marami tayong gustong gawin. Ngunit, alam naman natin, funding is limited. Kaya kailangan sabay-sabay ang galaw natin. Kaya ang aking iniisip that we have to coordinate what we are trying to do. Makapag-agree tayo sa plano, a plan of development. And that plan of development, yan ang susundan natin. Yan ang gagawin sa provincial level. Yan ang gagawin sa national level. Para ma-maximize natin. Ang kabay sa pagpag ni Presidente Bongbong Marcos. Samtang sa ato ng katapusan nga balita nasyonal, ginalauman na nga ang Pilipinas sa magapahalog pa sang COVID-19 protocols na tuwi sa social distancing nga kaangay sa paghalog sang Center for Disease Control o CDC. Sa Estados Unidos, payag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga kaangay sa sitwasyon sang protocol nga ginapatuman sa Estados Unidos ang mangin direksyon sang pungsod. Sa updated guidelines ang US CDC ang nagarekomendar na lang sang paglikaw sa mga matawo nga lugar agud nga mapabili ng distansya sa kada isa sang tinalikda ng Estados Unidos. Ang nagarekomendar sang 6 katapak nga distansya kon 6 feet sa kada individual. Suno kay Vergere, ang DOH ang nagumpisa sa pag-shift sang ilang nga focus kung sa diin gin-modify nila ang COVID-19 bulletins nga sang tinalikdan nagastress ang numero sang mga kaso. Pag ni Vergere nga luyag nila nga ma-shift ang mindset sa mga pumuluyo sa pagkabuhi na nga kaupod ang virus bangod sigurado ang mga ini nga ang virus ang magatiner. Dugang pasini nga ang importante amo nga maproteksyonan ang mga most vulnerable kay mapunggan ang ma-overwhelm ang mga healthcare system kasubong man nga mapunggan ang posibilidad sa mga severe kay critical cases kag kamatayon. Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kakaroon dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga balita international. Una kita sa North Korea. Ginpahayag ni United Nations sukon UN Secretary General Antonio Guterres ang iya matag nga commitment sa bahin sa denuclearization sa North Korea sa pagbisita sila sa Seoul pila ka semana matapos kagimpag sang Pyongyang nga silang handa na sa pag-mobilize sa ila siniiya nga nuclear deterrent. Si Guterres ang nag-abot sa Seoul sang Huwebes matapos ang pagbiyahe sa Japan kung sa din siya naghatag sa speech sa pagmarka naman sa ika-77 anibersaryo sa world's first nuclear bomb attack sa Hiroshima. Si Guterres na nagikan sa Mongolia sa meeting kaupod kay South Korean President Yoon Suk-yeol, gin-reaffirm sini ang ilang matag nga commitment sang full, verifiable, kag irreversible denuclearization sa Korean Peninsula, particularmente na sa Democratic People's Republic of Korea, ang opisyal nga ngalan sa North Korea. Sunod sa kay Guterres, ang tinutuyo sini amo makahuman sang fundamental objective sa pagdala sang kalinong, seguridad, kag estabilidad sa kabugusan nga rehiyon. Ang nasabit nga pagwa ni Guterres matapos makapila ka beses na nga nagpaandam ang Washington kag subuman sa Seoul sa preparasyon sa North sa pagpadigay sa mahimo ikapito na sini nga nuclear test. Sang Huwebes gimbasol sang Pyongyang ang Seoul bukod sa COVID-19 outbreak sa North ay nagpamahog nga ubuson ang otoridad sa Seoul. Ang Pyongyang ang nagpadigayon sa record-breaking blitz sabay sa weapons testing, subong tuig kalikip na ang pagpalupad sa intercontinental ballistic missile sa full range nga karon lamang ginbuhat sa pungsod humalin sa tuig 2017. And I'd like to reaffirm our clear commitment to the full, verifiable and irreversible denuclearization of the Korean Peninsula, the DPRK, as a fundamental objective to bring peace, security and stability to the whole region. Ang kabay sa pagpag ni UN Secretary General Antonio Guterres.
Kag sa ato ng katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Mexico. Nagluntad ang sunod-sunod nga mga kinagamo sa Mexican border city nga Juarez. Kahapon nga nagresulta sa pila ka mga negosyo nga ginsunog, kag hindi magnubo sa 8 ka persona nga nadulaan sang kabuhi kalakip ng isa ka local radio presenter. Sa nauna nga insidente, duha ka mga inmates ang napatay kag 4 ka iban pa ang nasamaran sa riot sa presuhan. Santo sa statement gikan sa prosecutor sa estado sang Chihuahua, kung sa diin nalakip ang syudad sang Juarez. Ginaling sang local media ang riot sa Sinaloa cartel kung sa diin ang anay pinuno sang grupo nga si Joaquin El Chapo Guzman ang sa karon nagaserbe sang life sentence sa Estados Unidos. Samtang kasunod sini duha naman ka mga babae ang ginpatay kag isa ka persona ang pilason matapos ang pagpang-atake sa Juarez food shop. Samtang ginsunog naman ang isa ka shop kag duha ka mga establishmento sa nasambit nga lugar. Sa gabi, isa ka gunman na nagpalupok sang kag nakapatay sa 4 ka mga radio station employees. Samtang ang mga ini nagapakigbahin sa isa ka promotional event sa gwa sang pizzeria. Ang mga empleyado ang nagpadulong sa scene ang nagkilala sa mga napatay nga amo ang presenter, manager kag duha ka mga workers sang estasyon. Suno kay Chihuahua Governor Maru Campos, ginakasubo sini ang pagkadula sang pila ka kabuhi bangod sa atrocity sa syudad sang Juarez. Dugang pa sini nga ang state kag federal authorities ang gindeploy na agud nga magsiguro sang kalinong sang syudad nga ginabugdusan sang 1.5 million nga populasyon nga nahamtang sa tabok sang border gikan sa El Paso, Texas. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, isa na naman ka round sang rollback sa pump prices ang produktong petrolyo ang malauman nga magasugata sa mga motorista sa masunod nga semana. Ginsight sang source gikan sa oil industry. Ang oil trading humalin sang Agosto 8 tubtob 11 nga santo diri magatugas ang pagnubo nga 1 pesos and 80 centavos tubtob 2 pesos sa kada litro sang diesel. Ang presyo sang gasolina ang ginalauman naman nga mabuhinan sang 30 centavos tubtob 60 centavos ang presyo sa kada litro. Samtang ginkumpirmar naman ni Oil Industry Management Bureau Director Rodela Romero nga kung basiya ng 4-day trading mayara sang malauman nga price rollback sa mga produktong petrolyo. Payag ni Romero nga sa gasolina ginalauman ang pagnubo nga wala nagadangat sa piso kada litro, samtang ang diesel ang magabuhin sa masubra piso sa kada litro. Masami nga ginaanunsya sang mga oil companies ang price adjustment kada Lunes kag ginaimplementar kasunod nga adlaw. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 47 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 7 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 49 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 76 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 57 pesos and 27 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded ang may valor 69 pesos and 10 centavos, tubtob 69 pesos and 60 centavos. Ang premium ang may valor 69 pesos and 85 centavos, tubtob 73 pesos and 59 centavos. Samtang diesel ang may valor nga 73 pesos and 58 centavos, tubtob 74 pesos and 27 centavos. Samtang sa naman nga balita sa hinampang, ginpayag ni WBC heavyweight champion Tyson Fury nga siyang magaritero na sa boxing sa iyang ika-34 ang kaadlawan kahapon. Sa post ni Fury sa Twitter, ginpayag sining nga dako ang iyang pagpasalamat sa tanan niya nangin kabahin sa iyang karir sa sulod sang malawig na nga tinuig apang matapos ang malaba kag mabudlay nga paghinunanon. Nakadesider na ini nga magbiya sa patag sang boxing sa iyang ika-34 nga kaadlawan. Ang announcement ang ginulan naman sa mga pagduda. Bungod ginapahayag naman sadto ni Fury ang intensyon nga magretiro apang nagbalik man gihapon sa ring. Siya ang ginalauman nga magahampang batok sa magadaog sa rematch nanday Alexander Usyk kag Anthony Joshua sa Agosto 20 para sa tsansa nga ma-unify ang world heavyweight titles. Sang Martes na ibaluan niya ginbawi ni Fury ang naunang nga pahayag sang retirement agud niya maplastar ang trilogy fight batok kay Derek Chisora. Kung sa diin, ginpayag pa sini nga gin-appoint sini bilang panibago nga trainer si Isaac Louie.
Apang liwat naman sini nga ginanunsyar ang intensyon nga magretiro. Ang bilang undefeated kung din siyang may record na nga 32 wins kag isa ka draw gikan sa 33 ka mga hampang. Ginpasalamatan man ni Fury ang iya nga asawa, promoter nga si Frank Warren kag iban pa nga mga nangin training partners. Kasubong man ang mga television companies nga nagbakal sang rights sa iya nga mga nangin hampang sa sulod sang malawig nga tinuig. Philippine Standard Time, 42 minutos na. Ang nakalipas na taknalas 6 sa mga kabombo, liton kita sa showbiz, chika. Sa aton sining showbiz news, ginanunsya sa aktres nga si Iza Calzado nga siya ang nagabusong na. Uy, sa iya labing una nga baby, sa edad nga 40 anyos. No, life begins at 40 indeed. Siya sining latest post sa Instagram, makita sa litrato ni Iza ang gamay sining nga baby bump. Caption sa aktres ang "They say life begins at 40." Payag sini nga tapos na siya sa iyang mga proyekto. Kang may mga nagaulat pa para diri, apang wala sini ginalauman ang pag-abot sa sini nga baby. Santo sa aktres madamo ini sa mga dalalagko nga mga plano para sa iya sini ika-40 nga kadlawan. Bangod ini ang kadungan man sa iya ka-20 nga anibersaryo sa showbiz industry. Adugang pa sini nga natapos na niya ang pila ka mga exciting projects nga nakalinyada kang may nagaulat pa sa iya sini nga mga dream projects. Apang panindugan ni Iza nga handa na siya sa pagsulod sa palibago nga chapter sa iya sini nga kabuhi bilang isa ka mommy. Pahayag ni Iza nga wala sini ginalauman na pangabot sa baby, kapisan nga wala ini sa iya nga plano, instinct na. Nga nibaluhan sa aktres nga ini ang plano sa Dios para sa iya. Santo diri wala na niya, no kun wala pa niya masyado ginapensar ang pagkailoy, apa nagapati ini nga amo ang best para sa iya gani. Ginapasa na niya ini sa Dios ang tanan sa ila sining nga pamilya. Adugang pa sining ang plano sa Dios ang mas labaw kag perfect sang saya plano gani bugos nga tagipusoon ang ginabato ni Iza ang panibang nga chapter sa kabuhi nga may kaupod nga pagpasalamat. Samtang ginadula naman sini ang tanan nga kadlok kag pagkabalaka kag ginasalig na lamang kag ginasalig sa divine timing kag wisdom sang Dios sa iya sini kabuhi. Pagpasaktres nga may yara sa iya kaugalingon nga nagibalo nga siya ang ginadala sa Diyos sa mas mataas pa nga lugar, agud nga mas magtaas pa sa pamaagi nga hindi niya sini nga ma-imagine. Nagapati ini nga siya ang hatagan sa iya nga baby sang why, purpose, and direction sa kabuhi. Kay ini ang iya nga ginahakos kaupod siya sini nga banda nga si Ben bilang kabayan sa ila sini nga pamilya. Paig pa ni Miss Iza nga matud ang ginapahayag sa iban nga kabuhi ang nagaumpisa sa edad nga 40. Baw, sana all, no? Ginapasalamatan man sini ang pinakamaayong nga birthday gift nga ginbugay sa iya, ang baby. Si Iza kag Ben Wintel gikasal sa tuig 2018. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, madamo sa ato nang hindi makasaho nga magkaon nga wala sang kaupod nga soft drink. Apang bangod sa pagmahal sa mga balaklon, partikular na sang kalamay. Kasubong man niya ginakulang ang supply sa mga soda products, kag tuman na nangin pagsaka sa presyo sang produkto. Apang ano balang epekto sang tuman kadamo nga intake sang soda sa aton nga lawas. Santo sa Center for Disease Control o CDC, ang sudang hindi maayo nga sa ikaayong lawas sang tawo, ilabi na bangod sa sugar content sini. Ang tumakadamo nga kalamay ang sarang makatugas ang adverse effect sa ikayong lawas ang isa ka persona. Ang typical nga 20 ounce ang soda ang nagaunod sang 29.4 tubtob 42 grams sang sugar o kung kaangay sang 7 tubtob na pulo ka kutsara sang kalamay. Paik sang CDC trust source nga ang pagkonsume sang tuman kadamo nga beverages ang ginapatam isang kalamay ang mahimo nga magresulta sa pagdugang sang bugat, obesity, type 2 diabetes, heart disease, kidney disease, non-alcoholic liver disease, kag gout. Santo sa pagtuon nga ginpatigan sang 2018, natukiban niya ang mga tawo nga regular nga nagainom sang soft drinks ang may mas mataas nga tsansa nga makadevelop sang type 2 diabetes sang sa mga tawo nga wala nagainom sang soda.
Patag sa mga eksperto nga ang pinakamaayo nga choice agud niya mabulong ang kauhaw among pag-inom sang tubig. Inibangod ang tubig ay makamintenar sang maayo nga temperatura, makalubricate sa joints, makapagwa sang higko pinagi sa pagpangihi, bowel movements kag pagpamalhas kag makaprebentar sang kidney stones. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagamuyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainidinip pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God, it's Saturday, TGIS, Petsa 13, sa bulan sang Agosto 3, 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports, 2nd edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa yapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo, Buligay. Sa masunod na nga mga sinimana magasugod na ang klase, nagakalangkag na magbalik sa mga eskwelahan ang aton mga estudyante. Halos 2 ka tuig wala nila makita ang ila mga maestra tungod sang dako nga kalitan nga gindulot sang pandemya. Masako na ang pagpanghanda sang aton tag sa kabulutuan kaysa masunod na nga semana ang klase pagabuksan. Mga manunudlo sa ila kwarto nagapreparar, lamisa kag mga plungkuan ila na sang maayo ginplastar. Brigada eskwela ato na ginsugdan, isa kay limuon nga bayanihan, nagagda sa aton stakeholders kag mga ginikanan, pagpaninlo aton buligan para maging safety aton mga kabataan. Kabay pa ina nga hilikoton, aton gidapat sakdagon, brigada eskwela aton suportahon para nalanggid sa aton kabataan nga edukasyon. Ang ini ang pangunahuna pananawan naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Joanna Noblesa, Sampurok 5 tahong magsungay, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Studio Promo. Ma'am Joanna Noblesa, makabaton ka sang 3,000 pesos nga cash. Ready na yung mga kamot? Aray, ma'am. Unang nga hatag! 1,000. Kalawa nga hatag! 1,000. Itatlo nga hatag! 3,000. Okay, kag ang imo sining nga balde sang orokan, inod sang 1,000 pesos worth, no? Sang gift packs. Kuha na, ma'am? Ari na sa akon mga kamot ang 3,000 kag ang worth 1,000 nga gift pack. Nang nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa sponsor kay ang ini nga kwarta gamiton ko para inugbakal sang school supply para sa duwa ko ka bata. Kag ginaagda ko man ang nagapamati nga mag-intra man kamo para magdaog man kamo pariyo ko. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo #1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22
katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church. 5 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado pet sa atras sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Ikadua na ning adlaw sang Sabado sa ikawalo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita asa alas 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalagipan da sa maya probinsya sang Negros Occidental. So bongga sa Abado ato na ginaimbitar ang aton nga mga kauturan nila na mga nagapasako pa sa enhanced swerta sa palengke promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Ara dira nga ato sa nga second market draw sa Maya Bago City Public Market. Magapili kita dira sang mga mga taga daw sang 500 pesos nga cash kaga 500 pesos nga valor sang gift pack nga nabutang sa balde sang Orocan. So pwede gid kamo nga makapadala dira sang entries sa ato na sining mga drop box sa ginapahantang dira sa Maya Bago City Public Market. Para nga makaupo na dali karon kaga syempre kadamo sa nga na sining mga games kaga sa mga man meron sa nga video key challenge nga pati kayo non kabahin na sa nga na sining draw banwa. Kay isa inis sa 3 ka mga paagi para nga kamo ang makadaog sa nga dalagko nga mga papremyo diri sa ato na sining promo sa enhanced swerta sa palengke promo ng Bombo Radio 1 Star FM kabugusan ng 6.5 million pesos nga premyo ang ato na sining panagtaga nationwide sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao. Subong nga daan ka mahala sang mga nagapangunang mga balaklon na mayo gidyakon na may iba na kitang makwaan sang kwarta sa muning isa sa mga ginatanyaga sa inyo sa Bombo Radio Philippines ang ato na sa nga pagpatigayon na sang promo. Pagbalik ka man namon sa inyo sa pagpasalamat kadungan na sang hugot ang pagsuporta kapag sakdaga sa ato na sa mga programa kaga proyekto diri sa Bombo Radio Philippines. So again, dira kita sa Maya Bago City Public Market subong nga aga ara dira ang team sa Bombo Radio kaga subong man Star FM Bacolod para sa pagpatigayon sa ato na sining second market draw sa enhanced swerte sa palengke 2022 ng Bombo Radio and Star FM. 1 minuto banwa na bilin natin sa alas 7 sa aga. Standby kamo dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri Pabon. Magandang umaga, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Agosto 13, 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Ang investigasyon sa illegal SRA resolution gagawin pang mas malawak sa kabila ng pagbibitiw ng Undersecretary at Chief of Staff ng Pangulong Bongbong Marcos. Samantala naman, good news dahil sa panibago na namang rollback sa presyo ng produktong petrolyo ipapatupad ng mga oil companies sa susunod na linggo. Mga well-wishers naman bumuhos para kay U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na sana gumaling na mula sa COVID-19. Samantala naman, ang mga local government units hindi daw dapat mag-relax at dapat pangunahan pa rin ang gyera laban naman sa COVID-19. Paalala pa rin ng DILG. Karagdagan pang 225 na mga kaso ng tatlong Omicron sub-variants ang nadetect sa Pilipinas ayon yan sa Department of Health. May update din tayo mamaya doon po naman sa nakumpiska ng mga shabu. Nagkakalaga ng magit 2.5 billion pesos dyan naman sa lalawigan ng Pangasinan at La Union. Ilang mga masasaya namang alaala ni Lydia De Vega ikinwento ng kaniyang anak. Sa international news naman, ilang mga bansa sinuportahan ang panawagan ng Ukrainian President na pagbawalan lahat ang mga Russians na magtungo sa kanilang mga bansa. Ang controversial British author Salman Rushdie nasa mabuti na ang kalagayan matapos saksakin sa New York. Sa sports balita naman, ang petsa ng opening day ng 2022 Qatar FIFA World Cup abay inagahan. Samantala, bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Marakol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Star Nation, abay talagang good news dyan sa ating mga motorista. Tuloy na muli ang pagpapatupad ng panibagong bawas presyo sa mga produktong langis sa susunod na linggo. Base kasi sa monitoring ng Department of Energy na posibleng maglaro daw mula sa pagitan ng piso 80 sentimos hanggang 2 pesos naman ang bawas presyo sa kada litro ng krudo. Aabot naman mula sa 30 sentimos hanggang 60 sentimos ang ibababa sa presyuhan sa kada litro naman ng gasolina. Kadalasan po ay nag-aanunsyo ang mga oil companies ng bawas presyo tuwing araw po ng Lunes yan o isang araw bago pagpatupad ng bawas sa presyo. Ayon sa mga oil industry players, kung may papatupad ito na ang pampitong sunod na linggo na merong bawas presyo sa diesel habang ikalawang sunod na linggo naman para sa rollback sa gasolina. Ang nabanggit naman nating presyuhan ay pawang estimate pa lamang at pwede pa rin namang magbago depende na rin sa closing price ng huling araw ng linggo ng trading. Samantala naman, marami ang nagpaabot kaagad ng pagbati kay Secretary Renato Solidum Jr. matapos na formal na inanunsyo kagabi ng Malacanang ang paghirang sa kanya bilang kalihim ng Department of Science and Technology. Si Solidum nga ay nasa FIVOX na mula pa yan noong taong 1984 at naging direktor noon namang taong 2003. Noong taong 2017, siya itinalaga sa DOST Disaster Risk Reduction Climate Change Adaptation Undersecretary habang officer in charge din ito sa FIVOX. Ang bagong DOST Secretary ay nagtapos ng bachelor's degree sa Geology mula yan sa University of the Philippines at master's degree sa Geological Sciences sa University of Illinois at may doctorate degree din ito sa Earth Sciences mula naman yan sa University of California. Marami na ring natanggap na award si Solidum, kabilang na dyan ang Presidential Citation for Public Service, Professional of the Year in the Field of Geology by the Professional Regulation Commission and the Excellence Award para naman yan sa Government Service na mula naman sa Philippine Federation of Professional Associations. Samantala sa iba nating mga balita naman, bumuhos pa rin ang mga well-wishers para sa agarang paggaling ni U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson mula sa COVID-19.
Una rito ay kinumpirma niya kagabi nitong si Carlson na dinapuan siya ng virus at ngayon nga ay sumasailalim naman sa quarantine. Dila naman sa dinaranas na mild symptoms. Ang pagkakaroon ng COVID-19 ng US Ambassador ay sa kabila na nagpa-booster na ito ng Pfizer. Aminado rin naman ito na hindi na siya nagulat kung mahawa man siya ng virus makalipas ang mahigit sa 2 taon. Samantala umaasa itong top envoy ng Amerika sa Pilipinas na sa paggaling niya mula sa COVID-19 ay mas marami pa ang sana'y mabisita niya at may eksperyensya naman dito sa Pilipinas. Sa kanyang pangmensahe, nagbiro pa ito kung ano ang rekomendasyon sa kanya ng mga Pilipino na maaari niyang mapanood tulad na lamang ng mga pelikula habang siya ay nasa isolation ngayon. Ilang mga Pinoy naman ang kanya-kanyang panukala kung ano ang dapat niyang gawin habang nagpapagaling naman mula sa COVID-19. Samantala sa ibang balita naman, marami pa rin ang ginulat kahit inaasahan na merong sisibakin ang Malacanang. Dito naman sa iskandalo matapos mamulgar na hindi pala o walang go signal ang Pangulong Bongbong Marcos na mag-angkat naman ng 300,000 metriko tonelada ng asukal. At dito nga ay nag-resign na itong Undersecretary at Chief of Staff mismo ng Pangulong Marcos sa Department of Agriculture. May follow-up pa rito si Bombo Dennis Hamito. Hindi pa rin ligtas sa pananagutan ang Chief of Staff at Undersecretary ng Department of Agriculture. Ito'y Chief of Staff na tumatayo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., Bombo Elmar. Sa mga nakalipas kasing aktibidad ng Pangulo ay minsan kumakatawan ito para sa kanya. At may mga inaaktuhan na mga trabaho sa ilalim ng Department of Agriculture na pinangangatawanan itong si Undersecretary Leocadio Sebastian. At kasunod nga ng kanyang pagbibitiw ay kinakailangan pa rin ituloy ang investigasyon. Kinumpirma nga ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang naturang pag-resign at ipinakita pa yung resignation letter ng naturang opisyal. At sa naturang liham Bombo Elmar, mga kabombo, ay humihingi ng paumanhin si Sebastian kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inaako niya yung pananagutan at responsibilidad na kahihinatnan ng kanyang naging aksyon. Inihayag naman nitong si Sebastian na isang karangalan pa rin na makapagtrabaho kasamang Pangulong Marcos. Nananatili pa rin niya na buo ang kanyang puso para sa serbisyo publiko at pagsuporta sa Marcos administration. Kaugnay niyan, narito naman ang naging bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Well, first, although he has resigned, if there is criminal liability here, hindi siya safe, kumbaga, sa criminal cases. Okay? But we will have to wait for the investigation. Tignan natin kung ano magiging resulta. Kasi bahagi ng investigasyon ay titignan kung may malis. Kung sinasadya nila ito, alam nilang mali, ginawa pa rin nila, and well, in some instances, proof ng malis yung may attempt to cover up. So titignan po natin kung ano yung magiging findings ng ating investigasyon. Maraming levels of illegality. There is a criminal illegal act. There is also an illegal act that is administrative in nature. So maliwanag yung administrative nature nito. Inunahan niya yung dismissal, nag-resign siya. Kung mayroon mahanap na criminal liability ang ating mga investigador, di syempre po kakasuhan siya regardless of the resignation. Hindi po siya magiging safe. The resignation only addresses the administrative aspect. Ang grave misconduct po ay isang administrative charge. So, kung nag-resign na po yung tao, hindi na po siya mahahabol ng administrative case kasi nga yung highest penalty ng isang administrative case ay dismissal. Bombo Elmar ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles at yan ay inilabas nitong nakalipas na gabi kasunod nga ng development na pagsusumiti ng resignation letter nitong si Yusek Sebastian. Pero may iba pa mga personalidad kasi nakasama rin syempre doon sa iniimbestigahan. Yun kasing isang resolusyon, marami din nakapirma doon, Bombo Elmar. At kabilang na dyan ang mismong pinuno ng Sugar Regulatory Administration na si Administrator Herminihildo Serafica, pati na itong si Attorney Roldan Beltran na board member at maging itong si Aurelio Valderrama Jr. Ngunit ngayon ang tinitingnan kung ano yung kanilang naging papel at pero inako naman itong si
Yusek Sebastian ang pananagutan. Pero sabi nga ng palasyo, hindi naman kailangang matapos doon dahil may malaliman pang investigasyon na kinakailangan gawin. Pero yung pagsibak, kumbaga sa administrative issue ay dahil nagbitiw na siya ng kusa, yung may penalty na pagkakatanggal o pagkakasibak ay hindi na nga, Bombo Elmar, kailangan pang habulin. Kumbaga, moot and academic na. Pero kung may criminal liabilities, yan ay papasok naman kung kakikitaan ito ng kumbaga premeditated. O ibig sabihin, alam na nilang mali pero itinuloy pa rin yung naturang hakbang at yan ay walang kautusan ng direkta ang Pangulong Bongbong Marcos. Pero ganun nga ang naging aksyon, Bombo Elmar. Bombo Dennis, sa pagkakaalam natin dito kay Undersecretary Sebastian, siya rin ang Chief of Staff ng Pangulong Marcos. So talagang pinagtitiwalaan. Ito ay old hand, so carry over from the previous administration, di ba, Bombo Dennis? At isa ito sa hindi matatawaran ng kakayahan dyan. Sabi nga natin kalisaro, isa itong award-winning agri-scientist dyan, Bombo Dennis, to the point na umabot sa ganitong kalaking iskandalo yung nangyari dyan na Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Pero siyempre ay hindi naman kumbaga makakahadlang ang kanyang mga nakamit na award. Kumbaga may pagkilala para doon. Yun nga lang, may aksyon na naging mali, lalo't pumirma siya doon sa bilang kumbaga in behalf of the President, bagay na hindi naman direktang utos pala ng Pangulong Bongbong Marcos. So, dun iikot ang investigasyon. Maliban nga dyan, may mga iba pang usapin sa Department of Agriculture. Hindi naman matukoy agad-agad ng Palasyo Malacanang kung may partisipasyon din doon si Yusek Sebastian dahil noon pa yung nangyari mga nakalipas na panahon o pasok doon sa Duterte administration. So, inaalam na rin yan, Bombo Elmar, lalot ang nagsusulong ng malalimang investigasyon dito ay mismo ang kapatid ng Pangulo na si Senator Amy Marcos. Yung pagsisiyasat ukol dun sa issue ng smuggling at mga kahalintulad na usapin dyan pa rin sa Department of Agriculture. Okay, may casualty kaagad. Ang ano naman natin, yung delikadesa pa ng iba pang mga sangkot dyan sa iskandalo na yan, Bombo Dennis, yung iba pang mga board member ng SRA at iba pa, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. Yun nga binabanggit natin mga pangalan, lalo na yung kay pangalan ni SRA Administrator si Rafika, hindi naman daw otomatiko na kumbaga ititigil yung investigasyon at absuelto na lahat. So kinakailangan pa rin ituloy ito kahit nagbitiw na itong si Sebastian sa kanyang tungkulin dahil ang kinakailangan dito kumbaga ugatin kung saan nag-umpisa yung pagkakamali dahil baka kasi may iba pang mga issue na maungkat pagka nagpatuloy ang investigasyon. Pero hindi na ang panig ng Malacanang ang magsasagawa nito kung kakikitaan nga ng premeditated o yung criminal aspect na ay syempre nandiyan naman ang Office of the Ombudsman kung magpapatuloy yung ganong klaseng pagsisiyasat dahil sila yung nakakasaklaw dito, Bombo Elmar. At kung sakasakali may sasampahan ng kaukulang kaso ay doon na yan sa Sandigan Bayan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba natin mga balita, pinagsabihan ni Interior Secretary Benhar Abalos ang mga local government units o LGUs na palakasin pa ang pagpapatupad ng mga health protocols kasunod na rin ang projections ng Department of Health na mga COVID-19 cases ay maaaring umabot sa mahigit 10,000 kada araw pagsapit ng buwan ng Oktubre. Sa huli namang pagtala ng Department of Health, umaabot sa mahigit 4,000 661 yung mga bagong na-record na kaso ng COVID-19 cases ngayon sa Pilipinas. Ito na ang pinaka-highest ngayong linggo. Ito rin ang ikalawang araw na nagrehistro na mahigit sa 4,000 ang mga dadagdag na mga kaso. Kung ganito mapila, Secretary Abalos doon sa mga LGU na hindi dapat mag-relax, dapat pa rin yung mga local executives ang manguna sa laban kontra naman sa pandemya.
Samantala naman, nakapagtala na naman ang Pilipinas ng 225 na mga karagdagan pang mga kaso ng 3 Omicron subvariants kung saan ang 190 dito ng mga pasyente ay taglay ang BA.5 habang nasa 34 naman ang BA.4 at nasa isa naman ang BA.2.12.1. Ito ay matapos nga ang isinagawang huling genome sequencing. Sa kabuang tali ng BA.5, ang nasa 162 na mga kaso ay nagmula yan sa Davao Region, Western at habang nasa 23 pasyente naman ay nagmula sa Socsargen. 3 ang nanggaling sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at tig-isang pasyente naman ang mula sa Caraga at sa National Capital Region. Sa kasalukuyan ay binibiripka naman ng Department of Health ang mga exposure at travel history ng naturang bawat infected na individual. Sa ngayon, ang nasa 175 na mga kaso ay nakarecover na. Ang 7 naman dito ay sumasailalim pa sa isolation at inaantay pa ang resulta naman sa pagbiripika pa ng 8 pasyente. Inuulat naman ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere ang huling isinagawa na sequencing run sa overall ay umaabot na sa 4,203 ang mga kaso na tinamaan ng BA.5 na nadetect sa bansa. Samantala, ang mga karagdagan pang BA.4 cases naman, ang 23 dito ay nagmula sa Socsargen at 11 ay nagmula naman sa Davao Region. Samantala, kuha tayo ng follow-up report sa napakalaking bulto ng droga. Mahigit 2 bilyong piso ang nasamsam ng mga otoridad dyan po naman sa may lugar ng Pangasinan. Ito may kaugnayan naman sa Shabu. At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Dagupan. Kumusta ngayon dyan ang Bombo Radio Dagupan? Bombo Elmar, Bombo Ever, mga kabombo, magandang umaga sa lahat ng mga kabombo natin. Minanmanan ng nasa 6 na buwan ang operasyon ng mga sindikato na nasa likod ng nasa 360 kilos o katumbas ng 2.448 billion pesos na halaga ng iligal na droga ang nasamsam sa bayan ng Cuzurubio. Ayon sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Rechi Camacho, ang Provincial Officer ng PIDEA Pangasinan, mula buwan pa ng Marso nang una sila makipag-ugnayan sa tanggapan ng PIDEA NCR, hanay ng Bureau of Customs at Cuzurubio Municipal Police Station upang mabantayan ang kilos ng mga nasa likod ng pagsusupply ng big time na illegal na droga, partikular sa bahagi ng Region 3 at National Capital Region. Anya, ang nahuling droga ay matagal nang iniimbak sa isang bodega sa naturang bayan at ibinibenta sa nabanggit na mga rehiyon. Ang mga suspect, Bombo Elmar, sa naturang transaksyon ay isang Chinese national na nakilalang si Kewo Hia alias James Dagale Galopo, 49 years old, at kasalukuyang nakatira sa bayan ng Agoo, La Union. Kasama pa nito ang 3 pang ibang Pinoy na kinilalang sina John Ber Yagong, 22 years old, residente ng bayan ng Agoo, La Union, at kasama din sina Jensen Ray Yago, 29 years old, mula naman sa San Carlos, Negros Occidental, at ang isa pa nilang kasamahan na si Rachel Repuesto na residente rin ng San Carlos City, Negros Occidental, na bahagi rin ng isang sindikato. Hindi rin umano nakapanlaban ang mga sospek at nahuli na rin nila ang mga ito. Maliban sa nakumpiskang malaking halaga ng droga, nakuha rin mula sa pangangalaga ng mga sospek ang 2 Android cellphone, isang analog na cellphone, iba't ibang IDs at mga dokumento. Matagal umano nilang binantayan ang bawat kilos ng mga sangkot sa naturang iligal na gawain kung saan ay unang nakabili ang kanilang agent ng nasa 5 kilos ng shabu. Sa ngayon ay nasa pangangalaga na ng PIDEA ang naturang mga droga na gagamiting ebidensya para sa pagdinig ng naturang kaso. Kakaharap naman, Bombo Elmar, mga kabombo, sa kasong may paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 ng RA 9165 ang mga sospek. Dagdag pa rito, ito umano ang pinakamalaking volume ng illegal na droga na nahuli naman ng PIDEA sa buong Region 1. Kaugnay nito, Bombo Elmar, Bombo Ever, pakinggan natin itong naging bahagi naman ng pahayag at pakikipanayam ng ating himpilan kay Sir Reggie Camacho. Ang tropa na doon sa NCR na kung saan ito rin po yung tumbok nila na talagang sasabi nga natin na big time na mga
supplier dito sa not only Region 1 but nationwide. Ika nga. Yun pa po, may mga follow-up investigation po tayong kinakandak para po lahat po ng detalye ay makukuha natin. And also, pagpapala rin ay magkakandak pa rin po tayo ng mga follow-up operations. At yan, Bombo Elmar, ang naging bahagi ng pahayag ng mismong provincial officer ng PIDEA Pangasinan, walang iba kundi kay Sir Retchie Camacho. How's that, Bombo Elmar? Yes, Bombo Laimi, napakalaki ng bulto nitong droga at maraming buhay ang mapipinsala nito. You can just imagine, bilyones ang halaga. I'm just wondering, yung lugar ng Pusurubyo kung saan na-recover itong mga droga na to, parang malayong lugar ba to, bayan mismo? At nagtaka tayo kung paano nakapag-operate dyan sa lugar na yan. Yung lugar nila, yung lokasyon, Bombo Radyo Dagupan. Okay, actually Bombo Elmar, nangyari itong naturang insidente sa may barangay Banding, Puzurubyo, Pangasinan, kung saan batay na din sa ating mga nakalap na impormasyon sa ating mga otoridad. Etong barangay na ito ay talagang matagal na binabantayan ng ating mga otoridad. Actually, nung mga nakalipas na linggo lamang, Bombo Elmar, ay sunod-sunod etong pagkakaaresto ng ating mga otoridad sa mga illegal na mga gawain ng mga drug suspect natin. At batay na din sa ating mga otoridad, ito mismo ang pinakamalaking operasyon na naisagawa nila sa parehong bayan at lokasyon, Bombo Elmar. Kung iyong natanong kanina, yung location mismo, actually hindi naman siya may kukonsider as far-flung areas, no, Bombo Elmar, kundi etong barangay na ito ay malapit lamang din sa poblasyon na area at mabuti na lamang etong mga otoridad din naman natin ay sa tulong na din syempre ng ating mga pinagsanib na puwersa ng mga barangay officials at ng mga LGU sa bayan ng Puzurubyo ay agad na i-report sa ating mga otoridad at minanmanan itong kilos at gawain syempre na itong mga naturang suspect sa likod ng naturang insidente, Bombo Elmar. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Radyo Dagupan. Okay, maraming salamat, Bombo Elmar, mga kabombo, mula dito sa Bombo Radyo Dagupan. Para sa Bombo Network News, Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent #1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo. Kaugnay pa rin na naturang malaking operasyon ng PIDEA at mga drug enforcement operation. Related itong nangyari dyan sa may bahagi ng Pangasinan. Doon naman sa La Union. Yung ibang mga suspect dito ay nagmula dyan sa La Union. May kinalaman din yung nasinagawang raid dyan pa rin sa may bahagi ng La Union. Kumusta naman dyan? Anong update dyan sa magkatuwang din na operasyon na yun ng mga otoridad dyan sa La Union? Bombo Radyo La Union. Go ahead, Bombo Radyo La Union. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad kaugnay nga sa dalawang nahuli na suspect sa isinagawang buy-back operation kahapon sa isang tingkop dito sa Barangay Poro, San Fernando City, La Union. Nasa kustodya sa Pilipinas. Yes, Bombo Cheryl, babalikan kita dyan mamaya, Bombo Cheryl. I-check na natin ang inyong linya. Kaugnay pa rin dyan sa follow-up operation ng mga otoridad dyan sa mahigit 2 bilyong pisong halaga ng shabu na nakumpis ka rin dyan. At babalikan kita dyan mamaya, i-check kita ulit dyan. Maraming salamat, Bombo Radyo La Union. Samantala muna sa iba pang balita, kwinestyon ng Commission on Audit ang ginawang distribusyon ng Sugar Regulatory Administration doon sa Visayas. Ito nga pamamahagi ng nasa umaabot sa 159 mula yan sa 180 units ng agricultural machineries at farm equipments. Ginawa ng COA ang kanilang audit report para sa nakalipas na taong 2021. Tinukoy ng COA na ang naturang mga equipments ay nagkakahalaga ng kabuang 216 million na peso para sa mga Black Farm Program beneficiaries. Subalit lumalabas sa kanilang pag-review na ang pamamahagi pala ng SRA ay hindi covered ng Memorandum of Agreement o MOA. Patungo yan sa mga beneficiaries at wala raw ito sa mga umiiral na polisiya at specific guidelines. Dahil dito ay ikinalungkot naman ng Commission on Audit na ang responsibilidad o obligasyon ng Sugar Regulatory Administration ng Visayas ay hindi na ipatupad ng maayos
maayos ang layunin para sana sa pamamahagi ng mga farm implements para sa mga benepisyaryo. Nagtaka rin ang COA kung bakit meron pang 21 units ng agricultural machineries at farm equipments ang hindi pa naipamahagi ng SRA Visayas. Dahil dito ayon sa COA, nakakapanghinayang umano na nawalan tuloy ng pagkakataon ng mga benepisyaryo ng mga magsasaka na agad itong mapakinabangan. Kaugnay pa rin ang naturang report ng COA audit ay inirekomenda ng Commission on Audit sa top management ng Sugar Regulatory Administration o SRA pagsabihan yung SRA Visayas gumawa ng mga kakulang hakbang na kinabibilangan ng mga sumusunod, bumalangkas ng mga pulisiya at specific guidelines para sa distribution ng mga agricultural machinery, farm equipments at iba pang kagamitan para sa Black Farm Program beneficiaries. Ang naturang mabubuong pulisiya ay dapat naman daw aprubahan ng board para maging basihan sa pagpapatupad ng Memorandum of Understanding o kaya naman Memorandum of Agreement sa pagitan ng SRA at mga benepisyaryo para tuluyang ma-establish yung responsibilidad at obligasyon ng bawat mga partido. Kabilang pa sa rekomenda ng COA ay bilisan ng SRA Visayas yung distribution na titirang 21 mga units ng farm implements patungo sa mga tinatawag na kwalipikadong Black Farm Program beneficiaries. Ano po itong black farming? Ito po yung pagtitipon o consolidation ng management ng malilit na sakahan ng tubuhan na ang sukat ay mas mababa sa 5 hektarya para lumaki pa ito ng hanggang 30 hektarya sa layuning mapaganda lalo yung farm productivity habang pinapanatili pa rin ang pagpreserba sa individual ownership. Samantala, bukas naman ang ating impilan sa magiging kasugutan din ng SRA Visayas. Natura pa rin inilabas na audit report ng Commission on Audit. Balikan ko lamang itong bahagi ng La Union. Kaugnay pa rin sa mahigit 2.5 billion pesos na nakumpiska ng mga shabu. Kung maganda ng signal dyan, Bombo Radio La Union, please come back. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa dalawang hinuling suspect sa sinagawang bypass operation kahapon sa isang safe house dito sa Barangay Poros, San Fernando City, La Union. Nasa custodial facility na ngayon ng PDEA La Union ang dalawang suspect na nakilala sa pangalang Romel Laise Isaraga, 38 anyos, tubo ng Bantaya City, Cebu at Jana Pon Rapuesto, 18 anyos, nagsisilbing caretaker at residente ng Quezon Negros Occidental. Sa naturang operasyon, kinumpirma ng mga anti-narcotics operatives ang 40 kilo ng shabu na naman ay nagkakahalaga ng mahigit 272 million pesos, kabilang ang bypass money na 3 million na budol money, cellular phones, iba't ibang identification cards at mga dokumento. Ang mga illegal na droga ay inilagay sa mga pakete na kagaya ng Chinese tea. Ang anti-illegal drug operation na isinagawa bandang 2:30 ng tanghali kahapon ay pinangunahan ni PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit at ng La Union Provincial Drug Enforcement Unit kasama iba pang law enforcement agency. Ang mga suspect ay naharap sa kasong may kaugnayan sa paglabag sa Republic Act 9162 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kung magbabasihan sa record, ito ang itinuturing na pinakamalaking anti-drug operation sa kasaysayan ng La Union maliban sa na-discovering Shabulab noong July 9, 2008 sa Barangay Dimutubot, Naguia, La Union na ikinahuli din noon ni Police Superintendent Dionisio Borromeo na dating Chief of Police ng Dagupan City, Pangasinan. Ang naturang shabu lab, aabot sa 27 million pesos na halaga. Ang mga raw chemicals at equipment ang ginamit sa paggawa ng droga ang sinamsam ng mga otoridad. How's that, Bombo Elmar? Bombo Ad Cheryl, anong klase, anong itsura dyan? Yung shabu na yan na parang binalot-balot, parang sabi mo, parang tsa-tsaa. So mapagkakabalan mong tsaa? Ganun ba? Oh, yes, Bombo Elmar, ito ay isinilid, inilagay. Kumbaga parang ginawang siya, pinagmukhang siya yung laman nitong Chinese tea na ito, Bombo Elmar. Pero ang laman doon sa packaging niya ay shabu, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat din sa update na yan dyan sa La Union, Bombo Ann Cheryl. Maraming salamat. Maraming
Nag-uulat mula dito sa Bombo Radio La Union, Bombo ang Cheryl Aragon. Para sa Babatang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1. Dito sa La Union, Basta Radyo. Bombo! Samantala naman sa karagdagan pang balita, nananatiling ligtas at nasa maayos na kalagayan ng ating mga kababayang overseas Filipino workers doon po sa Taiwan, Macau, Israel at South Korea. Ito ang kinumpirma ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople na humupa na nga ang tensyon sa Taiwan nang tapusin na ng China ang kanilang military drill. Maigpit din ang bilin nito sa mga tatlong labor attaché nito na i-monitor palagi ang mga kalagayan ng ating kababayang OFWs sa Taiwan. Bumalik na rin sa kanilang trabaho ang karamihang OFWs sa Macau matapos ngang tamaan sila ng COVID-19 na mahigit 2 linggo din. Habang ligtas naman ang nasa 200 mga Pilipino na caregiver sa Ashkelon, Ashdod at sa iba pang mga karatig na lugar ng Gaza matapos ang missile attack ng Israel. Ganoon din ang mga nasa Seoul, South Korea kung saan ay nakaranas ng malawakang pagbaha doon. Samantala naman sa iba nating mga balita, mga kabombo kay Star Nation, abay, muling binuhay po nitong si Albay, 2nd District Congressman Joey Salceda, yung kanyang panukala na bawasan ang bilang ng mga non-working holidays sa Pilipinas upang mapaganda pa raw ang productivity at business operations. Sa kanyang House Bill 627, ay nagpanukala itong si Salceda na gawin na lamang 18 yung mga non-working public holidays mula sa kasalukuyang umiiral na 21 hanggang 25 na mga holidays. Nais ng kongresista na maging regular non-working holidays. Itong mga sumusunod, yung New Year's Day, January 1, ang Good Friday na paibabang petsa, yung Eid al-Fitr, yung Labor Day at malapit nga sa May 1, Independence Day o June 12 at ginarin itong All Saints Day, November 1, Bonifacio Day, November 30, Christmas Day, December 25, yung Rizal Day na malapit naman sa December, malapit sa tuwing araw ng Lunes, December 30. Ang iba namang mga holidays sa Pilipinas para daw sa mga babatas ay dapat maging special days na lamang tulad ng Chinese New Year, yung EDSA Revolution Anniversary, yung Monday, Thursday, yung Huwebes Santo yan, Eid al-Adha, yung araw ng Kagitingan at founding anniversary ng Iglesia ni Cristo, Ninoy Aquino Day, yung National Heroes Day, Nativity of the Blessed Virgin Mary, Christmas Eve, New Year's Eve. Nakapalob din sa panukala ng mababatas na naturang mga special days ay dapat gawing araw na lamang na may trabaho na. Lumalabas daw kasi na kung maging batas ito, ang mga employees sa private sector ay magkakaroon ng allowance ng 7 araw na non-working days upang gunitain ang kanilang mga holidays base na rin sa kanilang mga cultural, religious at personal preference. Sa public sector naman, ang presidente ang magdedetermina ng mga 7 non-working special days. Ang naturang panukala ay nag-aatas din sa mga local governments na magkaroon na lamang ng isang non-working holiday. Tig-isa sa mga provincial governments at tig-isa rin sa bawat city o kaya municipal governments. Ito ay kung pagtibayan na ng Kongreso ng 2 kapulungan ng ating Senado. Nandiyan naman ang Kamara de Representantes. Samantala, mamaya kukuha din tayo ng update sa ilan pang mga masasaya namang alaala ni Lydia De Vega na ikinuwento mismo yan ng kanyang anak. Samantala muna sa iba pang mga balita. Samantala pa rin ay posibleng gayahin daw ng Department of Health naman o DOH yung bagong panuntunan ng US Center for Disease Control and Prevention. Ito po yung CDC na pagbabawas sa pinapatupad na protocols laban naman sa COVID-19. Ayon dito kay Department of Health Officer in charge Rosario Vergere, maaring itigil na yung ilang pulisiya gaya na lamang ng physical distancing at yung quarantine para naman sa mga tao na na-expose doon sa isang COVID-19 positive. Ang nasabing paraan doon sa Amerika ay bilang konsepto na masanay daw yung mga tao na mamuhay na sa coronavirus o kasama na ng buhay natin. Magugunitang inirekomenda na rin ng Amerika ng kanilang CDC yung pagtanggal ng ilang protocols gaya na lamang ng physical distancing, yung quarantine sa mga close contacts doon. Samantala, muli namang kinalampag ng Alliance of Health Workers sa bansa ang Department of Health dahil sa may ilan pa rin na mula sa government-owned and controlled government o yung tinatawag na GOCC
ang hindi pa nakakatanggap ng kanilang benepisyo mula yan sa One COVID-19 Allowance o OCA. Ayon nga sa grupo, ang mga health workers na mula sa Philippine Heart Center ay nakatanggap lamang ng kanilang one-time na COVID-19 benefits para sa buwan lamang ng Enero ngayong taon. Habang ang health workers naman na mula sa National Kidney and Transplant Institute at iba pang GOCC hospitals gaya na lamang ng Lung Cancer of the Philippines at ng Philippine Children's Medical Center ay nakatanggap pa lamang ng OCA benefits para yan sa buwan ng Enero hanggang sa buwan ng Marso. Ikinidismaya naman ni Salome ang siyang acting president ng Alliance of Health Workers Chapter na pagdating sa COVID-19 benefits ng mga health workers, palagi anyang walang nakalaang pondo ang Department of Health at ng pamahalaan. Sa panahon sana ng public health emergency ng bansa, dapat na aksyonan ito ng Department of Health at maibigay agad. Kung magugunita nga na noong nakalipas na buwan ng Mayo, sinabi ng Department of Health na ang pondo para sa one-time COVID-19 allowance para sa mga health workers na nasa humigit kumulang 86.5 million pesos ay nailabas na. Nilinaw din ng Department of Health na kahit na ang healthcare workers mula sa private hospitals ay maaari namang makakuha ng kanilang assistance kung nahihirapan ang mga ito na makakuha ng kanilang one-time COVID-19 allowance. Pinalalahanan naman ng Department of Health ang mga hospital na i-liquidate ang kanilang OCA fund at magsumite na ng lahat ng kinakailangang dokumento para naman sa auditing. Samantala pa rin, mamaya makipag-ugnayan tayo dyan po naman sa bahagi naman ng National Task Force Against COVID-19 kung gagayahin din ng Pilipinas ang hakbang ng US CDC na luwagan na rin mas lalo pa. Wala ng physical distancing at iba pa. At sa ating sports balita naman, mas aagahan daw yung pagsisimula naman ng FIFA World Cup doon po naman sa Qatar. Bago muna mga balitang yan, kumikilos na rin ng Senado upang ituloy pa rin ang investigasyon dito naman sa nabulgar din na iskandalo na overpriced na mga laptop para naman sa ating mga teachers. May follow-up dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, tama ka dyan at maging ang Senado ay makikialam na rin kaugnay sa kontrobersyal na pagbili nga ng mga bilyong-bilyong halaga ng laptops. At kaugnay nga niyan ay inihain ni Senator Alan Cayetano ang resolusyon na nananawagan sa Senado, partikular sa Senate Blue Ribbon Committee, na magsagawa ng investigasyon kaugnay sa pagbili ng Department of Education ng umano'y overpriced na mga laptop sa paghain ng proposed Senate Resolution number 134 noong August 11 ay sinabi ni Cayetano na may kagyata na pangailangan na maimbestigahan ng Senado ang naturang issue para makatulong sa paglikha ng batas at para alamin kung bakit natagalan ang pagbili ng mga laptop gayong dapat ay napabilis ng proseso sa ilalim ng Bayanihan 2. Tinukoy ni Cayetano ang ulat na nilabas noong July 29, 2022 ng Commission on Audit kung saan ipinunto ng ahensya ang pagiging overpriced ng mga laptop na binili ng Department of Budget and Management Service at itong Procurement Service o DBM kumpara sa unit specifications ng mga ito. Binili ang mga laptop gamit ang 4 billion pesos na pundo na itinalaga para sa implementasyon ng Digital Education Information Technology at ito yung tinatawag na Digital Infrastructure and Alternative Learning Modalities bilang bahagi ng Bayanihan to Recover as One o yung Bayanihan 2 Act. Inaprobahan ang naturang panukala noong September 11, 2020 sa panahon ni Cayetano bilang Speaker ng Kamara para tulungan ang mga guro na makaangkop sa hybrid learning at makapagturo sa mga mag-aaral online. Gayunpaman, nagkaroon ng 9 na buwang pagitan mula sa pag-aproba ng budget at sa mismong pagbili ng mga laptop. Naigawad ang kontratang nagkakalaga ng 2.4 billion pesos para sa pagbili ng mga laptop noong June 30, 2021, samantala nasimulan na lamang ang pagbibigay ng laptop sa mga guro noong August 21, ayon pa rin sa Department of Education. Sa kanyang resolusyon ay sumipi itong si Cayetano mula sa mga kawikaan
20.9. Ito yung, kumbaga, dapat daw ay may sulong yung kagyat na investigasyon dito para daw ma-resolba at kung may nangyari nga na ika nga ay korupsyon sa pagbili ng bilyong-bilyong halaga ng mga laptop. Na ito, kaugnay naman dyan ay unang sinabi ni DepEd spokesperson Michael Powa na kanilang sisilipin, aalamin kung ito ba ay saklaw ng warranty para kung sakali ay ibabalik nila yung naturang mga laptop o kaya ay mapapalitan. Na itong bahagi ng pahayag ni DepEd spokesperson Michael Powa. Papalitan yung laptop, we will have to see kung ano yung makukuha natin under the warranty. Kasi nga po, yung contract is between PSDBM and the supplier. So, titingnan po natin kung ano yung pwede natin gawin during the warranty. And also, itong evaluation period, yung titingnan talaga natin, ano ba talaga yung problema ng laptop? Baka doon po natin makikita kung kailangan palitan or kailangan i-upgrade or wala naman talagang problema. So alamin mga next week yan, Bombo Elmar, magsimula yung investigasyon kapag na isulong na doon sa plenaryo yung resolusyon ni Cayetano para maimbestigahan ang naturang kontrobersyal na pagbili ng DepEd ng mga laptop na sana ay gagamitin o ginamit sa panahon ng pandemya para sa mga guro, Bombo Elmar. Bombo Raymond, ang tanong ko kasi, di ba sabi mo sa report nakalipas na araw, simula sa Lunes, maghigpit na dyan sa Senado dahil sa ila-lockdown yung ilang mga, ay ibig sabihin, maghigpit lalo, ibang mga bisita hindi na po pwede. So paano gagawing investigasyon dyan sa mga bisita na tutungo dyan, Bombo Raymond? Well, papayagan pa rin naman, Bombo Elmar, yung mga bisita, pero limitado lamang sa 2 hanggang 3 kinatawan per agency. For example, yung DepEd ay 3 yung maximum na papayagan na papasokin, Bombo Elmar. Pero yung ibang mga guests na unnecessary naman o kaya ay mag-obserba lamang sa pagdinig ay hindi na papayagan. Provided din yung mga kinatawan ng mga ehensya na ipapatawag ay magpapakita ng negative result ng RT-PCR within 24 hours o kaya ay antigen test na negative din within 12 hours, Bombo Elmar. At yun yung magiging mga pagbabago. Yung iba ay maaari namang dumalo sa magitan ng remote o kaya yung online o yung video conferencing, Bombo Elmar. Pero yung media ay maaari namang kumbaga ay mag-cover pero limitado na lamang din yung movement doon sa tinatawag na Public Information Bureau, Bombo Elmar. At hindi pwede yata ang media sa gallery. Bawal muna, Bombo Raymond. Ganun ba? Hanggang ngayon, Bombo Elmar, bago pa man itong mga bagong protocol, ay talagang bawal yung sa gallery dahil maigpit. Ang limitado lamang yung movement doon sa ginagawa natin na temporary briefing room kung saan dito sa aking kung saan ay sinasagawa yung ating reporting, Bombo Elmar. At yun din doon sa PRIB, yung kumbaga ay tanggapan o nagtatrabaho yung mga Senate media or Senate reporters, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond, dyan sa Senado. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, tumungo tayo dyan sa may bahagi ng Camarines Sur, kaugnay po naman sa umano'y nangyaring insidente ng pang-hold up, kung saan kaya gagawing hakbang dito ng mga otoridad. Nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Naga. Go ahead, Bombo Lovely. Yes, magandang umaga sa iyo dyan, Bombo Elmar. At ngayon nga ay naka-high alert na ang Philippine National Police sa buong lalawigan ng Camarines Sur. Kasunod ng nangyaring umano'y pangmumolestya at pang-hold up sa 4 na mga guro. Diyan naman sa parte ng bayan ng Ocampo sa lalawigan ng Camarines Sur. At dyan nga ay inalerto na rin maging ang mga lokal na pamahalaan at barangay council kung saan matatagpuan ang nasabing paaralan. And nakipag-ugnay na rin ang mga otoridad sa pamunuan naman ng nasabing paaralan upang mas paigtingin pa ang seguridad at kaligtasan ng mga guro at ng mga mag-aaral. Tiniyak din ng
PNP na hindi sila titigil sa paghahanap sa nasabing mga sospek upang maibigay rin ang hustisya na isinisigaw naman ng mga biktima. Maaalala na noong ika-10 ng Agosto nang pasukin umano ng mga armadong lalaki na nakasuot ng bonnet ang isang paaralan sa nasabing bayan kung saan nakuha ang mga cellphone at pera ng mga biktima. Ngunit hindi pa umano dito na kontento ang mga sospek at nakaranas pa ang mga ito ng pang-aabuso sa kamay ng nasabing mga suspetsyado. Samantala, humingi naman ng dispensa at pangunawa ang mga kapulisan sa publiko dahil sa pananatiling tikom rin ng kanilang mga bibig hinggil sa insidente. Ito'y dahil na rin sa naging pakiusap ng mga biktima at bilang pagbibigay ng proteksyon sa mga ito. Sa ngayon, panawagan na lamang ng mga otoridad sa sinumang posibleng nakakita sa nasabing pangyayari na ipagbigay alam din sa kanilang tanggapan ang kanilang nasaksihan. And kaugnay nga niya na Bombo Elmar is nagpalabas din ng kanilang opisyal naman na pahayag ang Department of Education hinggil sa di umano'y pangmumolestya nga at pang-hold up doon nga sa nasabi nating mga guro kung saan madiin din na kinundiin na iyan ang nasabing kagawaran at sa kabilangan niyan ay magbibigay rin sila ng financial assistance sa mga biktima at patuloy rin na tututok sa isinasagawa naman na investigasyon ng mga otoridad. How's that, Bombo Elmar? On that note, maraming salamat Bombo Radyo Naga sa mga updates at harinawa ay mabigyan ng hustisya yung ating mga teachers dyan sa ginawang pang-abuso ng mga suspect. Maraming salamat Bombo Radyo Naga. At yan ang balitang live mula dito sa lungsod ng Naga. Si Bombo Lovely Padilla nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy, kasama natin via Zoom, siya po ay dating Undersecretary ng Department of Health, isa pong kilalang eksperto. Siya po ang Special Advisor sa National Task Force Against COVID-19, Dr. Ted Herbosa. Good morning po sa inyo. Ang inyong kasama si Bombo Elmar, Bombo Everly, ang king partner. Good morning po sa iyo, Dr. Ted. Good morning, Elmar. Good morning sa ating mga nakikinig at mga nanonood dito sa Bombo Radio. Okay. Dito muna sa naging aksyon ng US CDC, Center for Disease Control, kasi minsan tayo'y sumusunod sa CDC. Nagulat ba kayo dito sa bagong order nila, pagluluwag na, wala nang social distancing at halos sa tanggalin na rin ang quarantine? Maaari ba mangyari yan sa Pilipinas, Dr. Ted? Maaari po. In fact, yung ating karatig na bansa noong August 8, yung Thailand, ang kanilang Minister of Health ay nagdeklara ng similar na pahayag, kagaya ng ginawa ng CDC. Inalis nila yung COVID-19 sa dangerous communicable disease at nilagay sa kategorya lang ng trangkaso. So pareho lang sa level ng trangkaso at sabi nila yung kapasidad ng healthcare system ng Thailand at yung taas ng antas ng kanilang mga bakuna ay sapat na para matutukan itong problema na to. So mukhang yung kaalaman natin tungkol sa COVID-19 at yung pag-mutate ng virus sa isang sakit na hindi na kasing tindi nung nag-umpisa ito in 2020. Yon. So palagay ko, dyan din tutungo ang ating Department of Health. Eventually, nakikita naman natin nung January, tinamaan tayo ng Omicron. 39,000 a day yung kaso natin pero hindi na puno yung ating mga ospital at karamihan ng kababayan nating tinamaan ng Omicron ay sa bahay lang nagpagaling at madami fully vaccinated. So yan ang hinahabol natin dito sa Pilipinas. Yung Thailand at US mas mataas yung booster rate nila kaysa sa atin. Sa atin kasi mukhang tinamad na yung mga kababayan natin magpa-booster kaya yan ang panawagan ng ating presidente na magpa-booster ang ating mga kababayan lalo na kung ikaw ay more than 6 months na since na second dose. Yan. So kailangan makakuha ng booster shot. Dr. Ted, ang aking kuangkor si Bombo Everly. Everly, your question to Dr. Ted. Yes, Dr. Ted, according po sa Octa, sabi po nila nag-peak na po yung mga cases, especially sa Metro Manila and sa Iloilo din po. Pero kamustahin po namin itong COVID-19 situation ngayon sa NCR at iba pang significant na high cases kung nag-peak na nga po ba talaga, Dr. Ted? Yes, mukhang unique yung Metro Manila or NCR because mataas yung ating vaccination rate at booster rates natin. So it's very high. So malamang tama ang Octa na nag-peak na yan at nag-umpisa ng bumaba.
However, yung Department of Health, meron silang sinasabi na up to the first or second week of October, pwedeng tumaas ang kaso natin at the peak of about 10,600 per day. So, hinihintay din natin kung magkakatotoo yan. Kasi yan naman yung nakita natin sa nakaraang mga peaks, no? Mag-uumpisa sa NCR, tapos susunod sa iba't ibang mga region. At kung minsan, doon sa ibang region, mas mataas, kasi nga, mababa yung antas ng bakunahan doon sa mga lugar nila. So, maghihintay tayo, makita natin kung anong nangyari sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. At habang naghihintay tayo, maganda, paigtingin yung pagbabakuna ng booster sa iba't ibang lugar, lalo't mayroon pa tayong mga vaccines na natitira. Okay. Regarding that, Dr. Ted, nabanggit niyo po itong pagpapalakas pa ng booster shots dito po sa ating bansa. Maabot po kaya ng ating pong administrasyon sa ilalim po ng 100 araw po ni Pangulong Bongbong Marcos ito pong 23 million na booster jobs, Dr. Ted? Well, kailangan bilisan pa, no? Kasi ang tinarget natin sa pamahalaan ito ay 23 million, no? Kasi meron tayong mga 16 million na nabigyan ng booster. So sabi nila, magbabakuna tayo ng 23 million Filipinos with the first booster dose. So pero mabagal, ano? Parang nasa umaabot lang ng 500,000 ang nabakunahan ng mga nakaraang araw o linggo. So kailangan bilisan. Kailangan makaisip ng ibang pamamaraan ng ating mga LGU na siyang nagbibigay ng mga bakuna para mahabol at mahanap yung mga hindi pa nabubooster. Marami kasi parang tinatamad na magpa-booster kasi nga wala na silang nadidinig na namamatay o nauospital. So rare na yung case na yun. At karamihan kung magkaroon naman ng COVID-19 ay ubo, sipon, sore throat lang at sa bahay lang nagpapagaling. So kailangan mapaliwanag, importante pa rin yung booster para mas maganda ang proteksyon. Lalo na doon sa mga may edad, no? 50 years old and above at yung may mga comorbidity o ibang sakit. Dr. Ted, itong sigurong mensahe mahalaga ito, sa August 22, pasukan na. Anong mensahe? Kasi may narinig ako mga magulang, takot pa rin sila. Kasi nagpipik yung lugar, nag-spike tayo yung mga COVID cases. Dapat bang ikatakot ng mga parents? Kasi balik na tayo sa face-to-face, blended, then the next month papasok. So anong mensahe nyo sa mga kabataan, mga magulang, Dr. Ted? Ating mga magulang, kailangan kausapin nila yung mga kabataan, no? Ipaliwanag yung ating minimum public health standards, no? Turuan sila na isuot talaga yung mask, yung face mask, para wag aalisin ito. Na pag umiikot kasi ako, nakikita ko yung mga bata nasa labas naglalaro, pero yung face mask nandun sa baba. So, hindi naman siguro tama yun. So, kailangan pangaralan sila, pagsabihan na talagang susuot nila yung face mask, pag nagkukwentuhan sila kasama mga kaklase nila, at pag kumakain sila, mas maganda siguro, magkakatabi sila facing one direction para kahit magtanggal sila ng mask, hindi sila magkaharap at hindi sila magkahawahan. At importante rin na sabihan ng mga magulang na pag ang anak nila ay may lagnat, sore throat, sipon, wag na itong papasukin sa eskwela para hindi na siya maging spreader or mag-cause ng outbreak or clustering sa classroom. So very important yung role ng mga magulang, na pagsabihan yung ating mga bata. Yung galaw dito ngayon ay individual na, hindi na pamahalaan ang sisisihin. Kailangan tayo mismo, mga mamamayan, ang magdisiplina sa sarili para sundin talaga yung mga patakaran para hindi maghawahan ang mga kabataan sa eskwela. Alam mo, kailangan na natin buksan yung eskwelahan kasi nga 2 taon na silang hindi nagkakaroon ng social interaction. Mas masama ito dun sa kanilang mental health and emotional well-being. Kaya payag akong ituloy ang pagpasok sa Agosto, pero gawin yung mga nanarapat na mga public health standards, pagsuot ng mask, paghugas ng kamay, huwag pagpasok kung merong nararamdamang simptomas ng respiratory. Nako, talagang napakalaga ng paalala nyo ngayong weekend na yan, Dr. Ted Herbosa, Special Advisor. At marami pong salamat kahit Sabado at napaaga po kayo. Ingat po at God bless. Maraming salamat, Dr. Ted. Maraming salamat, Elmar. Maraming salamat, Eversky. Si Dr. Ted Herbosa, Special Advisor sa ating National Task Force against COVID-19. Samantala, tuloy lamang tayo sa ating mga balita. Issue naman sa traffic situation sa Metro Manila. Nasa linya ngayon ang Star FM Manila.
Aabot na sa higit kalahati porsyento sa kabuuang bilang ng mga pangunahing intersection sa Metro Manila ang pinalitan na ng traffic sensor mula sa tradisyonal na time traffic lights. Sa payag ni Engineer Carlo De Mayuga III, Chairman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, na nasa 60% na ang kanilang proyekto ng pagpapalit ng sensors sa bawat major intersection sa NCR. Nagsasagawa na ng ahensya ng face-by-face installation ng mga sensors na naglalayong mapabilis ang daloy ng trapiko sa Kamaynilaan. Sinabi pa ni De Mayuga na makukumpleto ang proyekto sa loob ng 2 hanggang 3 taon. Sa ngayon po 60% na po ang sa mga major traffic intersections sa Metro Manila ang nalagyan natin yan, mga traffic sensors. Plano po ng traffic sensors sa lahat ng lugar, malagyan ng mga major intersections ay malagyan, pero face by face po ang gagawin dyan. Tinataya po ang magiging fully operational po yan and upgraded within 2 to 3 years po. Dagdag pa ng MMDA Chairman na nakapag-deploy na sila ng mobile pumping station, partikular sa Manila Bay Area na madaling bahayin kapag malakas ang ulan. Isa rin kasi itong sa nagpapabigat ng trapiko sa Kamaynilaan. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lampada para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Past Radyo, Bombo! Bombo International News. Naniniwala si Foreign Minister John Lipavsky na ang blanket ban para sa mga visas ng mga Russian travelers ay isang mabisang sanctions. Sa kanyang talumpati sa harap ng mga European Union member states, ito ang kanyang panukala na maaaring pag-usapan sa nalalapit nilang pagpupulong sa katapusan niya ng buwan ng Agosto. Dagdag pa nito na mayroon pa itong mga 6 na sanctions packages na nakahanda laban sa Russia. Noong ngang Pebrero 25 ay itinigil na ng Czech Republic ang pagbibigay ng visas para sa mga ordinaryong Russian citizens na bumibisita sa kanilang bansa. Una nang ipinanukala ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga Western countries na magpatupad na ng total ban para sa mga Russians bilang parusa sa ginawa nilang paglusob. Samantala naman, nasa mabuting kalagayan na at nagpapagaling na ang British author na si Salman Rushdie matapos na ito ay saksakin sa lieg habang dumadalo sa isang charity event sa New York. Sinabi ni New York Governor Kathy Hochul na patuloy na nito nga nagpapagaling sa isang paggamutan. Agad kasi itong dinala ng helicopter sa paggamutan matapos ang insidente. Sa investigasyon kasi ng mga otoridad matapos na ipakilala ang 65 anyos na author sa Chautauqua Institution, bigla na lamang lumapit ang isang lalaki at pinagsasaksak ang biktima. Mabilis naman na tumakas ang suspect, subalit ito ay kinuyog ng mga gwardya at mga nasa lugar. Nagpabot naman ng kanilang pagkabahala ang ilang mga sikat na manunulat gaya na lamang ni Stephen King at J.K. Rowling sa kalagayan ni Rushdie. Hindi pa inilalabas ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng suspect at maging ang kanyang motibo. Nagtago si Rushdie ng ilang dekada matapos na makatanggap ito ng banta sa buhay buhat ng ilathala nito ang kanyang libro na The Satanic Verses noong taong 1988. Ikinagalit naman ng ilang mga Muslims ang libro dahil ito umano'y naglalaman ng kapalastanganan ng kanilang relihiyon kung saan nananawagan pa noon ang namayapang Iranian leader na si Ayatollah Ruhollah ang dapat na bitayin si Rushdie dahil sa libro nito. Nag-alok pa ito ng $3 million para sa kamatayan nito. Bagamat dumistansya naman ang gobyerno ng Iran, subalit naniniwala ang mga mamamayan ng Iran na ang kautusan ng kanilang leader ay epektibo pa rin. Bombo Sports News. Samantala, sa larangan ng football, iniurong na ng mga organizers ng Men's 2022 FIFA World Cup doon sa Qatar ang araw ng pagsisimula nito. Imbis kasi na sa November 21 ay ginawa na lamang ito November 20. Ito ay para payagan pa rin ang paglalaro ng host nation ng Qatar laban sa Ecuador sa una. Ang nasabing desisyon anya ay para may tuloy ang matagal ng tradisyon kung saan ang unang laro ng World Cup ay dapat sa host country kaagad o sa mga defending champion. Paglilinaw naman ng mga organizers na hindi magbabago ang paglalabas ng mga listahan ng mga maglalaro naman sa November 14. Bilang sa pagbabago ay napalitan na rin ang petsa mula November 20 na magtatapos naman sa Disyembre 18. Bombo Foreign Exchange Update. Sa
Samantala, bagyang lumakas ang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report kagabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 55 pesos and 47 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 0.07 centavos. Singaporean dollar 40 pesos and 49 centavos. Saudi Riyal 14 pesos and 76 centavos. Ang euro ay katumbas sa Pilipinas ng 57 pesos and 27 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son,